57 minutos na nakaligad sa takna ng alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Huwebes, Hulyo 27, tuig 2023. Sa gihapon inimwala gani mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna kag dalakuan karon nga mga balita, Bagyo Egay nagwa na sa Philippine Area of Responsibility. Sa dugang pa nga mga balita, mga barangay kag mayor kadalanon sa syudad sa Iloilo nangin na mabahaon. Sa syudad 56 ka barangay ang apektado. Bangod sa kinagamo sa bar, sa isa ka bar sa distrito iya sang Mandurriao, ang pagserbesa nga makulubog sining ilimnon kutob na lamang las 12 sang tungang gabi. May announcement diri karon ang Task Force on Morals, Values Formation. Sa dugang pa nga mga balita, sitwasyon sa mga barangay nga kung sa diin ang tubig baha madalom. Iloilo City Fire Station padayon sa ilang evacuation operation sa mga ginbaha nga lugar diri sa syudad. Sa biyak nga bahin, pila ka mga residente sa barangay Kamalig Haro nagreklamo tungod sa kakulang sa tamburong ginbaha ang ila siniiyang nga lugar. Aton man sini karon hibaloon na ining payag sa Department of Public Works and Highways kay do nagpromisay ni sila sa bahin karon sa sangguniang panlalawigan nga magasumiter sa results sa investigasyon sa kontrobersyal nga ungka flyover. Sa dugang pa nga mga talupang doon nga mga balita, relief operations sa Department of Social Welfare Development sa mga apektado sini nga pamilya sa Western Visayas nagapadayon. Si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. positibo nga matupa man ang Iloilo Capiz Aklan Expressway bangod kapare sini sa Panay Guimaras Negros sa bridge. Muni madalagkuan ang mga balita, issues kay impormasyon na main sentro karon sa aton sini nga pagpangalaga diri sa bombohanay sa udto. Detalye sini bantayan pagkatapos ang Bombo Network News. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966 351 4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sudok kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Hulyo 27, 2023. Sa ulo ng ating mga balita, itong bilang ng mga apektadong individual dahil sa pananalasa ng Super Typhoon Egay, umabot na sa mahigit 340,000. Halos 20 flights kanselado dahil sa masamang lagay ng panahon. Ito na mga Bureau of Correction Executive Assistant na si Angie Bautista. Sinabing hindi pa nahanap ang inmate na nawawala sa loob ng Bilibid noong nakaraang buwan. Taliwas sa naging pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Si Suspended Representative Arnolfo Teves Jr. iginiit na pinilit umano ng Kamara ang kanyang pagliban sa pamamagitan ng pagbabawal sa kanya na dumalo online. Sa ating provincial report, dyan naman host sa may parte ng lawag itong road clearing operation at pag-assess sa mga nasira nagpapatuloy. Ito namang pamilyang nasa evacuation center aabot na sa mahigit 600. At sa ating international news, abangan dahil ang Estados Unidos at ang mga kaalyadong bansa nito gagawa ng paraan para makadaan ang mga trigo ng Ukraine sa ibang mga bansa. At sa ating balitang pampalakasan, itong si Naoya Inoue tiniyak ang pananatili sa super bantamweight category sa mahabang panahon. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Umabot na sa mahigit 100,000 pamilya ang naapektuhan sa pananalasa ng Bagyong Egay sa buong bansa. Ito ay binubuo ng katumbas na 342,096 na individual kung saan marami sa mga ito ay nanatili sa mga evacuation center habang ang iba ay nakitira sa kanilang mga kakilala at mga kamag-anak.
Ayon sa Disaster Response Operations Monitoring and Information Center ng Department of Social Welfare and Development, apektado ang hanggang sa 813 na barangay mula sa Region 1, Caraga Region, Region 2, Region 3, Region 4A, 4B, Region 5, Region 6, Region 7 at Region 8, pati na ang Region 12. Sa kasalukuyan ay nasa 5,790 na pamilya o katumbas ng 19,714 na individual ang nananatili sa 346 na itinalagang evacuation centers. Tuloy-tuloy naman ang paglalaan ng tulong ng nasabing ahensya para sa mga apektadong individual. Sa kasalukuyan ay umaabot na sa 11.3 million pesos ang naipamahaging tulong sa mga apektadong residente. Samantala, dumadami pa ang mga kanseladong flights dahil sa masamang lagay ng panahon na dulot pa rin ng bagyong Egay at hanging habagat. Kabilang sa mga apektadong biyahe ang Manila, Basco Manila, Manila Lawag Manila sa Northern Luzon at pati na rin ang Manila Masbate Manila sa bahagi naman niya ng Bicol Region. Habagat naman ang nakakaapekto sa Manila El Nido Manila flight sa Palawan at Manila Romblon sa lalawigan ng Romblon. Pinapayuhan ng mga otoridad ang mga pasahero na makipag-ugnayan muna sa mga airline companies bago magtungo sa airport upang mabatid kung tuloy o kanselado ang kanilang flight. Maaari namang mag-rebook o magpa-refund ang mga biyahero kung maapektuhan ang kanilang flights sa nabanggit na mga destinasyon. Samantala, iniulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council na nadagdagan pa ang bilang ng mga napaulat na nasawi sa pananalasa ng bagyong Egay sa ating bansa. Batay sa pinakahuling ulat na inilabas ng kagawaran, umakyat pa sa 5 ang kabuang bilang ng iniwang patay ng bagyong Egay sa bansa, habang 2 naman ang naitalang sugatan. Ayon sa National Disaster Risk Reduction Management Council, ang 4 na dagdag sa naturang bilang ng mga nasawi ay mula sa Cordillera Administrative Region, habang ang isa naman ay naitala sa Calabarzon Region. Ngunit paglilinaw ng ahensya, ang naturang bilang ay kasalukuyan pa rin isinasailalim sa ginagawang validation ng kagawaran sa kanilang mga nakalap na datos. Samantala, kung maalala, una nang sinabi ng naturang ahensya o National Disaster Risk Reduction Management Council Chairman at Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. na agad na magsasagawa ng rapid assessment ang iba't ibang mga concerned agencies ng pamahalaan para alamin ang pinsala na idinulot ng bagyong Egay sa ating bansa. Samantala, balik normal naman na sa operasyon ng Manila Northport Passenger Terminal ngayong araw. Ito ay matapos na alisin ng mga otoridad ang itinaas na storm signal warning sa buong Metro Manila nang dahil pa rin sa pananalasa ng bagyong Egay sa bansa. Sa ulat, aabot sa mahigit 500 mga pasahero ang naitalang na-stranded sa naturang terminal nang dahil sa mga ipinapatupad na kanselasyon ng mga biyahe nang dahil pa rin sa masamang lagay ng panahon. Batay sa inalabas na abiso ng isang travel shipping line ay makakapag-accommodate na ito ng 4 na biyahe ngayong araw, 2 riyan ngayong umaga at 2 rin mamayang gabi. Kaninang alas 8 ng umaga ay may biyahe na ang naturang shipping line patungo sa mga lalawigan ng Dumaguete, Dipolog City at Zamboanga. Bandang alas 9 naman kaninang umaga ang naging kasunod na biyahe nito patungong Cebu at Butuan. Habang mamayang alas 6 ng gabi ang alis ng isa pang biyahe patungong Bacolod, Iloilo at Cagayan de Oro, at ang huling biyahe naman ay aalis ng pasado alas 7 ng gabi patungo naman yan sa Coron at Puerto Princesa sa Palawan. Samantala, kaugnay nito ay nangako naman ng mga tauhan ng Port Police at ng Philippine National Police Maritime Group, gayon na rin ang Philippine Coast Guard na patuloy kanilang isinasagawang pagbabantay para sa kaligtasan ng mga pasahero sa nasabing terminal. Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, nilinaw ng Bureau of Corrections sa publiko na hanggang sa ngayon ay hindi pa natatagpuan ang person deprived of liberty na nauna nang napaulat na nawawala sa loob ng New Bilibid Prison noong nakaraang buwan. Taliwas ito sa naunang pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya na nahanap na ang katawan nito sa isang septic tank. Ayon kay Bureau of Correction Executive Assistant Angie Bautista, nagpapatuloy pa rin aniya ang paghukay sa naturang septic tank. Paliwanag ni Bautista, nagkaroon lamang sila ng konklusyon na maaaring nasa loob ng Poso Negro ang biktima matapos magsagawa ang Philippine Coast Guard ng paneling at canine sweeping. Ang naturang paneling ay sinagawa sa 10 hektaring lupain ng maximum security compound sa Bilibid sa tulong ng search and rescue dog ng Philippine Coast Guard.
Batay sa binigay na report ng Coast Guard, nagkaroon ng dalawang indikasyon na magkasing amoy ang damit ng biktima bago siya nawala at yung damit na natagpuan sa loob ng naturang Poso Negro. Dagdag pa ni Bautista na nanatiling for verification pa rin kung sino ang natagpuan sa naturang Poso Negro. Narito ang naging bahagi ng pahayag ni Bureau of Correction Executive Assistant Angie Bautista. Hindi pa po siya natatagpuan. Doon lang po sa kinongclude na report ng Coast Guard through their K9, yung pong search and rescue dog. Nagkaroon po ng panel po dito sa 10 hektarya ng maximum security compound na kung saan po nagkaroon ng indication, dalawang indication na magkasing amoy ng damit nung tao, yung bago siya nawala at saka po yung sa may septic tank. Ayan po yung iniimbestigahan natin ngayon. Hindi po kami makapaglabas ng report habang hindi pa po naiimbestigahan ng mga pangyayari na kasama po dun sa mga iimbestigahan. Yan ang bahagi ng pahayag ni Bureau of Correction Executive Assistant Angie Bautista. Samantala, muli namang iginiit ni Suspended Representative Arnolfo Tavas Jr. na pinilit umuna siya ng Kamara na ang kanyang pagliban sa pamamagitan ng pagbabawal sa kanya na dumalo virtually. Sa isang online press briefing, tinanong ni Tavas ang isang party representative na committee chair kung bakit obsessed itong pabalikin siya sa bansa. Kung maalala, umapela itong si Espares kay Tevez na akusado sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo na umuwi ng Pilipinas at harapin ang mga isyong ipinupukol laban sa kanya. Ayon pa sa suspendidong opisyal, ang kanyang patuloy na pagliban ay maaaring humantong sa pagkapaltansik sa kanya bilang kongresista. Kinestyon rin ni Tevez kung bakit kinukonsidera siyang absent gayong present naman raw siya online. Narito ang bahagi ng pahayag ni Suspended Negros Oriental Representative Arnolfo Tevez Jr. Uy, Espares, huwag kang ganyan. Dapat ginawa mo yun nung magkaharap tayo. Ginagawa nyo porkit malayo ako. Iniipit nyo ako. At isa pa, why am I deemed absent when I was present in Zoom? Yan ang question, legal question. I don't know what my lawyer thinks about it. Saan to aabot na korte kung meron man. But again, sinabihan ako na deemed absent daw ako. So, when you say my continued absence, it's a forced absence. Pinilit nila ako maging absent kahit present ako. Bakit hindi ako allowed sa Zoom, yung iba allowed? Ating napakinggan ang bahagi ng pahayag ni Suspended Representative Arnolfo Tevez Jr. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita, nangako si House Committee on Appropriation Chairman at ako Bicol Representative Elizalde Co na maglalaan ito ng pondo para sa mga proyekto na isinusulong ni Pangulong Ferdinand Marcos para palakasin ang agrikultura sa bansa. Pinuri naman ni Representative Co ang mga inilatag na plano ng Chief Executive para mapalakas pa ang local agricultural production sa pamamagitan ng consolidation, modernization, mechanization at improvement ng value chain. Binigyan diin ni Ko na bilang chairman ng Committee of Appropriation, kaniyang sisiguraduhin na maglalaan ng pondo para sa mga proyekto at programa ng Administrasyong Marcos. Ayon sa mamabatas, ang pagtutok ng Pangulo sa pagsulong ng kaalaman ng mga magsasaka sa pamamagitan ng paggamit ng mga makabagong teknolohiya ay isang kapuri-puri na hakbang. Binanggit ng punong ekotibo ang pamamahagi ng higit sa 28,000 na makabagong makinarya sa agrikultura at mga dekalidad na binhi bilang nag-aambag sa pagtaas ng produktibidad at sa huli, pagpapabuti ng kabuhayan ng mga magsasaka. Inihayag ni Representative Co ang pagtulak ng Pangulo para sa karagdagang pagpapaunlad ng infrastruktura ng agrikultura at ang paggamit ng mga lokal na gawang biofertilizer na maaaring mapalakas ang ani ng mga magsasaka habang binabawasan ang kanilang pag-asa sa mga mamahaling imported fertilizer. Mahalaga din na magkaroon ng mga advanced facilities ang aquaculture sector nang sa gayon ay mapalakas pa ito. Sumang-ayon din si Ko sa plano ng Pangulo na palakasin ang antas ng biosecurity at bumuo ng mga epektibong gamot at bakuna para sa mga alagang hayop upang maprotektahan ang mga mapagkukunan ng agrikultura mula sa mga sakit at peste. Samantala,
Samantala, dagdagan pa natin ang mga pagbabalita mula sa labas ng ating himpilan dahil ang Senado raw bigong pagtibayin ang resolusyon na humihimok sa gobyerno na maghain ng resolusyon sa United Nations General Assembly sa pagpapatigil ng pagsasalakay ng China sa West Philippine Sea. Yan ang tinutukan ni Bombo JC Galvez. Bigo ang mataas na kapulungan ng Kongreso na pagtibayin ng resolusyon na humihimok sa gobyerno na maghain ng resolusyon sa United Nations General Assembly para tigilan na ng China ang pagsalakay sa ating teritoryo sa West Philippine Sea. Hindi nasunod ang naunang pangako ni Senate President Juan Miguel Zubiri noong Martes sana o pagkatapos ng ikalawang State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay agad na aprubahan ang Senate Resolution 659. Hindi natuloy ang pag-adapt ng interpolate si Senator Alan Peter Cayetano kung iginit nito na Vietnam, Malaysia at Taiwan ay meron ding dispute sa teritoryo ng bansa at kinwestiyon niya na bakit nakasentro lamang sa China. But we also have a dispute with Vietnam and Malaysia. So ang question ko po, if tayo lahat ay may dispute dyan, bakit po sa resolusyon na to, China lang po ang ating tinutukoy? Or why are we concentrating only or limiting this resolution to China? Why don't we also ask the UN to look into why Vietnam and Malaysia are intruding into our waters? Katwiran naman dito ni Ontiveros kaya nakatutok ang resolusyon sa China dahil ito lamang ang bansa kasama ang Pilipinas na subject ng landmark ruling ng Permanent Arbitration Court na nagbabasura sa 9-line claims ng China sa West Philippine Sea. Ani Cayetano, kinakailangan na idaan sa tamang paraan ang pagresolba sa issue at hindi sa ganitong paraan na ibinubunyag sa kalaban ang magiging estratehiya ng bansa. Dagdag pa ni Cayetano, maaari ring mabulgar ang lahat ng negosasyon ng presidente kaya mahalagang magsagawa muna ng konsultasyon tungkol dito ang Senado. Dahil dito, magsasagawa ng caucus ang Senado sa Lunes pagkatapos ng sesyon at kontrasona ng minorya para pag-usapan ang mga alalahanin na lumutang sa gitna ng sponsorship ng nasabing panukala. Iimbitahan sa caucus sina West Philippine Sea Presidential Advisor General Andres Centino, National Intelligence Coordinating Agency Chief Ricardo De Leon at Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! There's nothing like your go-to partner on the way to school, on the way to work, on the way to wherever. Dunkin' Coffee. Get it on the go. Hot, iced, or in a box to share. There's nothing like Dunkin' Coffee. Get it on the go. Samantala, malaking tulong ang Kadiwa Center sa pag-uugnay ng mga magsasaka at mamimili. Dahil dito, ikinatuwa ni Agri Party List Representative Wilbert Lee na marinig mula mismo kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang planong pagpapalawig ng napakagandang programa. Sinabi ng mambabatas, makatutulong ito hindi lamang sa mga magsasaka at mangingisda, kundi pati na rin sa mga mamimili lalo na at ramdam pa rin ang pagtaas ng mga pangunahing bilihin sa bansa. Isinusulong din ni Lee ang House Bill number 3957 na isa sa mga hakbang upang matulungan ang mga magsasakang kumita habang pinapagaan naman ang pasanin sa ating mga mamimili. Binigyan diin ni Congressman Lee na panahon na para i-institutionalize ang Kadiwa Centers. Kaya panawagan ito sa mga kapwa mambabatas na ipasa na ang House Bill number 3957 o itong The Kadiwa Agri-Food Terminal Act. Batay sa datos ng Department of Agriculture, as of April 2021, nasa 41,370 o 357 farmers ang nakapagbenepisyo na sa Kadiwa program kung saan umabot na sa 7.22 billion pesos ang kita nito at nasa 4 million pamilya ang nakinabang. Si Lee ang principal author ng nasabing panukala na layong ilapit ang Kadiwa Center sa bawat syudad, munisipalidad sa buong bansa kung saan maaring ibenta ng mga magsasaka ang kanilang mga produkto. Sa ilalim ng panukala, inaatasan ang mga local government units na magtatag ng Kadiwa Agri-Food Terminals. Pahayag ni Agri Party List Representative Wilbert Lee. Sunod na Kadiwa Center na kung saan meron din tayong panukala po po dyan. Lalo na last week, nagkaroon siya ng mga signing with the different
the DILG and the different government agencies na maglalagay ng kadiwa centers sa mga FGS. Ng pahayag ni Agri Party List Representative Wilbert Lee. Samantala, pasintabi po muna mga kabombat kay Star Nation dahil ang susunod natin mga balita ay medyo maselan. Patay po sa pananaga at mga maril ang dalawang pulis habang sugatan naman ang dalawa pa nilang mga kasamahan sa Puro 4 Barangay Lacson, Calinan District sa Davao City. Sa ulat, re-responde lamang sana ang dalawang nasawing mga pulis na sina Police Chief Master Sergeant Tito Didal Lage at Police Corporal Mark Anthony Elman Corsino sa naturang lugar ng tanggap ng ulat na mayroong nagwawalang lalaki na may hawak na bolo na kinilala namang si Benao Landas. Habang nakikipagnegosasyon ng naturang mga pulis kay Landas para pasukuin ito at pakalmahin na ang sitwasyon, ay biglang pinagtatataga ng sospek ang kaliwang kamay ni Corsino. Sinubukang dalpensa ni Corsino sa pamamagitan ng pagkapaputok ng baril sa sospek, ngunit sa kabila nito ay patuloy pa rin ang pag-atake nito at pananaga sa kanyang pisngi hanggang siya ay mamatay. Kasunod na inatake ng sospek at pinagkataga sa ulo si Donald Embrete na driver ng sinakyang mobil ng naturang pulis. Bukod sa sospek na si Landas ay mayroon pang isang sospek na dumating sa crime scene at kinuha ang baril ni Corporal Corsino. Ang isa pang sospek na ito ay kinalala namang ng mga otoridad na si Rico Masakay na may daladala ring bolo. Pinagbabaril ng naturang mga sospek ang mga dumating na backup police na sina Tito Didal Lage at Corporal Ken Leo Diango Gumanoy. Ginantihan ng dalawang pulis ang putok ng baril ng mga sospek, ngunit napuruhan na sila ng mga ito. Samantala sa naturang engkwentro ay napatay din ang isa sa mga sospek na si Landas habang nasawi rin si Lage matapos na matagaring ito sa kanyang ulo. Nakatakas naman ang sospek na si Rico Masakay, ngunit agad ito nga naaresto ng mga otoridad sa kanilang ikinasang hot pursuit operation. Samantala, inihayag ng Philippine Independent Power Producers Association Incorporated na bukas sila sa isasagawang pagsisiyasat ng gobyerno sa National Grid Corporation of the Philippines. Sa isang pahayag, sinabi ng naturang generation company na ikinatutuwa nila ang planong ito ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kung maalala, sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos sa kanyang State of the Nation address na plano nilang i-review ang naturang korporasyon. Dagdag pa ng Philippine Independent Power Producers Association Incorporated, umaasa sila na sa pakikipagtulungan ng National Grid Corporation of the Philippines. Ayon sa Philippine Independent Power Producers Association, ang NGCP ay isang critical partner hindi lang sa generation sector kundi pati na rin sa distribution sector. Samantalang mapila naman ang tulong mula sa national government si Benguet Congressman Eric Yap para sa mga probinsya sa Northern Luzon na labis na pinadapa ng bagyong Egay. Ayon sa kongresista, maraming probinsya ang nangangailangan ngayon ng tulong, kabilang na ang probinsya ng Benguet dahil na rin sa epekto ng nasabing bagyo sa kanilang mga kabahayan at sariling kabuhayan. Ibinahagi rin ng kongresista na may mga napaulat ng nasawi at nawawala sa Benguet habang kasalukuyan pa rin biniberipika ang halaga at lawak ng pinsalang kanilang tinamo. Marami rin anya sa mga pangunahing kalsada sa buong probinsya at sa iba pang bahagi ng Cordillera Region ang nalubog sa baha, nagbagsakan ng mga gumuhong bundok at natumbang punong kahoy kaya't nahihirapang makalabas ang mga residente. Ayon sa kongresista, nagpapatuloy pa rin ang clearing operations sa mga nasabing kalsada habang pinipilit ng buong probinsya na makabangon mula sa labis na epekto ng naturang bagyo. Anumang tulong mula sa pamahalaang nasyonal ay malaking tulong anya para sa pagbangon ng mga residente sa Hilagang Luzon mula sa pagkakalugmok dahil sa bagyong Egay. Kumuha naman tayo ng mga balita sa ating mga probinsya sapagkat dyan ho sa may Lawag. Ito pong road clearing operation ay nagpapatuloy patinaho itong assessment na isinasagawa sa mga nasirang ari-arian. May buong detalye ang Bombo Radyo Lawag. Aabot na sa mahigit 600 na pamilya o 1,935 na individual ang inilikas dito sa Ilocos Norte matapos tumaas ang level ng tubig dahil sa Bagyo Egay. Karamihan sa mga rescue operations ay sinagawa sa mga critical areas ng Lawag City tulad ng Sitio Lusong sa Barangay 29 kung saan 50 na pamilya ang inilikas sa Barangay Cavite, Kabungaan, Zamboanga, Kamanggaan, Gabo at Barangay 1.
Sinabi naman ni Barangay Chairman Elviro Ago sa Barangay Davila sa bayan ng Pasukin na dahil sa lakas at laki ng alon sa dagat ay umabot sa mga kabahayan. Dahil dito, nasira ang ilang mga bahay na gawa sa light materials, partikular sa sitio Diriki, kaya't inilikas nila kagabi ang mahigit 100 pamilya. Pagbisita namin kanina doon sa area, may mga fully wash out na bahay at nakita rin natin ang kung gaano kalakas yung alon. Kasi yung alon pumunta na sa kabahayan, lalong-lalo na po sa sitio Diriki na mismong coastal area. Kaya napilitan silang nag-evacuate. Nagpapatuloy naman ang road clearing operations dahil maraming natumbang poste ng kuryente at punong kahoy kung saan naitala rin ang pagguho ng lupa sa Barangay Pansan sa bayan ng Pagudpud at ito ay hindi pa madaanan. Sa ngayon ay wala pa ring supply ng kuryente sa buong lalawigan. Samantala, sinuspinde pa rin ni Governor Matthew Marcos Manotok ang trabaho dito sa lalawigan ngayong araw para masigurado ang kaligtasan ng mga empleyado at residente. Sa infrastruktura at agrikultura ay patuloy pa rin ang pag-assess ng mga iba't ibang local government unit. Maaalala na kahapon ay idineklara ang state of calamity dito sa Ilocos Norte dahil sa bagyo. Yan ang balita mula rito sa Bombo Radyo Lawag. Para sa Bombo Network News, sa Bombo J. Agnir. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Balita pa rin mula sa ating mga probinsya, ito pong ilang barangay sa Abulog, Cagayan isolated dahil sa mataas na tubig baha. May buong detalye ang Bombo Radio Tugigaraw. Isolated na ngayon ang ilang barangay sa bayan ng Abulog, Cagayan bunsod ng matinding pagbaha sa kabila ng pagbuti ng panahon kasunod ng pananalasa ng bagyong Egay. Dahil dito, nagkukumhog ngayon ang mga rescue team sa paglikas sa mga mamayan na mula sa 10 barangay na binabaha. Sinabi ni Arnold Alcena ng Task Force Lingkod Cagayan na hindi inasahan ng mga residente ang pagtaas ng tubig mula sa Abulog River na nagbunsod ng matinding pagbaha sa kanilang mga lugar. Dahil dito, sinabi niya na may ilang residente ang umakyat sa bubong ng kanilang mga bahay dahil sa lampas tao na ang tubig baha dahil sa patuloy na pagtaas ng level ng ilog. Ayon kay Azucena, galing ang tubig ilog sa lalawigan ng Apayao. Sinabi pa ni Azucena na lubog na rin sa tubig baha ang National Highway sa Barangay Libertad na nagbunsod ng pagkaka-stranded ng ilang motorista na tumuloy sa mga barangay hall. Sa ngayon ay umaabot na niya sa mahigit 200 families ang lumikas sa mga evacuation centers. Kagabi po, binabantayan po natin yung galing ng Apayao na tributaries ay kaninang umaga po ay maaga po tayo na gumalaw upang noong nakita po natin at naparating po sa atin ang report na yung mga barangay na nangangailangan na talagang ilikas ay minadali po natin po, sir, na umikot at kasama po yung ating mga floating assets para ilikas yung mga kinakailangang ilikas ng mga barangay. Dahil sa pagkikipag-ugnayan po natin sa local government units ng Abulong, kasama po natin ang mga uniform personnels na naglilikas na po sa ating mga kababayan na kung saan yung nga po binigyan natin ng priority yung mga bahay na talagang nasa bubong na po yung ating mga kababayan. Kaugnay nito, sinabi ni Wilson Valdez ng Department of Public Works and Highways Region 2 na impossible ngayon ang Manila North Road sa Calug Sur o sa Abulog na papunta sa Ilocos Region at sa bayan ng Santa Praxedes at Claveria, Cagayan. Ayon pa sa kanya, naka-standby ang mga personnel ng ahensya para sa gagawing clearing operation sa sandaling humupa na ang tubig baha. Samantala sa ngayon ay sumikat na ang araw dito sa lungsod ng Tuguegarao. Yan ang balita mula dito sa Bombo Radio Tuguegarao. Para sa Bombo Network News, Bombo Ruby Awoy Ibay. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala nga Albay Provincial Health Office nakapagtala ng kaso ng kolera sa Rapu-Rapu. Lahat ng water sources na isinailalim sa test nakitaan ng kontaminasyon. Yan ang pag-uulat ng Bombo Radio Legazpi. Pumalo pa sa 33 ang naitalang kaso ng mga nagkakasakit ng diarrhea sa Island Municipality ng Rapu-Rapu sa Albay
Ayon kay Albay Provincial Health Office WASH Coordinator Engineer William Sabater sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi, hindi na lamang ang mga residente ng Barangay Manila ang apektado dahil nakapagtala na rin ng kaparehong karamdaman sa mga katabing barangay. Maliban dito ay kinababahala ng tanggapan ang pagpupositibo ng isa sa mga pasyente sa kolera. Paliwanag ng opisyal na madaling makahawa ang kolera sa iba pang mga residente, lalo na sa pamamagitan ng tubig at pagkain, kaya isa ito sa mga tinututukan ng tanggapan. Nabatid na magsasagawa sana ng medical mission ng isang team mula sa Albay Provincial Health Office, subalit nakansela ito dahil sa epekto ng bagyong Egay. Samantala, ayon kay Sabater na ang 5 water sources sa bayan ng Rapu-Rapu na isinailalim sa test ay pawang nagpositibo sa kontaminasyon na tinitingnang rason ng pagkakasakit ng mga residente. Dahil dito ay regularang pagpapaabot ng provincial government ng malinis na inuming tubig sa mga pamilya sa lugar. Galing po doon sa kinuha po ng mga rectal swab, galing po doon sa ating mga pasyente, meron po tayo nakuha na isang confirmed cholera case. Medyo highly communicable po ito. Bali sa 5 na water supply sources na kinunan po ng water sample, lahat naman po ito nagpositibo po, no? Gustong sabihin, may kontaminasyon. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Romela sa Kayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Oras, ganap ng alas 12:28 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo International News. Gumagawa na ng paraan ang Estados Unidos at mga kaalyadong bansa nito para makahanap ng alternatibong ruta sa pagdaan ng mga trigo mula sa Ukraine patungo sa ibang bansa. Kasunod ito ng pagkansela ng Russia ng grain deal na pinapayagan ang Ukraine na dumaan sa Black Sea. Ayon kay United States National Security Council spokesperson John Kirby na nakikipagtulungan na sila sa kanilang mga European partners para malaman kung mayroon pang ibang paraan. Sa Ukraine kasi nanggagaling ang trigo para sa mga iba't ibang bansa at ang pagharang sa Black Sea ay magresulta sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Magugunit ang kinondena ng maraming bansa ang ginagawang ito ng Russia dahil maaapektuhan ang supply ng mga fertilizers at mga trigo sa iba't ibang mga bansa. Bombo Sports News. 2 araw matapos patumbahin ang Amerikanong boksingero na si WBO champion Stephen Fulton, inihayag ni Super Bantamweight World Champion Naoya Inoue na kontento siya sa kanyang kasalukuyang weight category. Una kasing iniwan ni Inoue ang 4 nitong World Bantamweight title upang labanan si Fulton sa Super Bantamweight category. Ayon kay Inoue, masaya siya sa kanyang kasalukuyang kategorya, lalo na at nakaya niyang pinatumba ang mas malaking kalaban na si Fulton. Maaalala nitong Martes ay sumabak ang dalawa sa 12-round boxing match sa Ariake Arena in Tokyo, Japan. Walang nagawa si Fulton sa lakas ng suntok ni Naoya hanggang sa tuluyan na siyang bumagsak sa ika-8 round. Ayon kay Fulton, kahit na magagawa niyang mapag-isa ang lahat ng titulong nasa ilalim ng kasalukuyang hawak na dibisyon, mas pipiliin pa rin niyang manatili sa kasalukuyang Super Bantamweight. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo, standby sa kay Bombo Angel Tan. Pero ang good news sa karon sa aton sining mga kabombo is that si Bagyo Egay nagbiya na diri sa Philippine Area of Responsibility, pero may 5 sining ginbilin nga patay. Sa aton sining mga tagpalamati kag ang epekto sininiya diri karon sa bahin sa siyudad sa Iloilo. May pipila pa diri ka mga kabrangayan ang ginabaha tugaman sa mamunog nga ulan nga epekto ni Bagyo Egay. Sa aton sining mga kabombo sang inisya ang naglandfall dito iya sa may Luzon area.
Sa ton sini nga mga kabombo ang las 11 nga sangaga nga bulletin sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o kun Pag-asa nagapahayag nga si EGAY ang ulihi nga nasiplatan may kalayoon nga 255 or 255 kilometros sa na sidlangan sang Itbayat, Batanes nga kung saan sagwa na ini sang monitoring area sang pungsod. Ang forecast mga biyan magatabok ini siya sa Taiwan Strait kag maga landfall dito iya sa Fujian, China. Buwas sa aga si EGAY nag-exit na, nagwa na sa Philippine Area of Responsibility pero ang wind signals nagapainalom or magapabilin nga in effect sa mga area sang Luzon sa aton sinikaron niya nga mga kabombo ang Pag-asa nagapahayag dugang nga ang enhanced southwest monsoon kung ining habagat ang padayon nga magatugas ang ulan sa Luzon kag Western Visayas. Gani ekspektaron ta sa gyapon nga mayara sang pagyempo or pag mangin maulano ng aton sining tiyempo diri iya sa Western Visayas ini bangod man sa southwest monsoon ukon ining hangin habagat. 33 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12 diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Mainit-init pa nga balita mga biyan kay ginkasugtan sang mga stores manager at the same time sandig sa mando sang Iloilo City Government ni Mayor Jerry Treñas nga limitahan kutob gid lamang las 12 sa tungang gabi ang pagbaligya sa makaulubog nga limnon sa mga establishmento komersyal balay Kalingawan sa distrito iya sang Mandurriao. Distrito lang bala sa Mandurriao ini or sa pangkabilugan. Hibalo naton ang latest with the Bombo Angel Tan direktamente karon sa may Iloilo City Hall. Jel, sa report please come in. Bombo Cham, nagbalik naman ang pagsulundan kung sa diin ang pagbaligya sang mga makahulubog ng limnon mga alcoholic drinks tubtob na gid lamang alas 12 sa kaagahon o kuntong ang gabi. Bombo Cham sa pag-interview sang Bombo Radio kay Mr. Nestor Canong, head sang Task Force sang Morals and Values Formation, iyaging pahayag nga ini ang bangod man sa nagasaka nga kaso sang o kung na-record nga kaso sa mga rambol o kung kinagamo sa mga resto bars kaga mga lugar kung sabihin nagagawa ang mga kabombo naton nga night out life nila bala Bombo Cham kaga sa base man sa pahayag din ni Mayor Jerry Treñas nga today effective immediately ining mando niya kay istorya diri Bombo Cham nga patawag ni Mayor Jerry Treñas ang mga owners o kung na mga tag-iya sang mga clubs and resto bars diri sa may Iloilo City, especially dira sa may distrito sa Mandurriao, patawag niya ini, agud niya ti i-revisit kung kamusta ang commitment nila sa syudad ng Ginhimo the last time nga ti sila siguraduhon nila ang hugot nga pag-maintain sa safety and security agud malikawan ang kinagamo Bombo Cham. Apang diri sa pagpakigsapol na ibaluan sa bahin man sa kapulisan nga ti niara gali madamo na sang record ang ginpresentar nila sa bahin ni Mayor Jerry Treñas tagti sang may gid bala Bombo Cham didto nag-start nga may mga na-record naman nga kinagamo pero the last year mga way back November, December, January, February didto naglaylo and nangin malinong ang night out life. Pero subong nga tigin presentar ang data dito na to kiban Bombo Cham makadamo gali sang mga recorded na kinagamo. Kaga apan nga pagpatawag ni Mayor Jerry Treñas sa mga tag-iya sang mga bars and clubs nga ni Bombo Cham, din istorya niya ini gin pamangkot diri according man kay Mr. Nestor Canong, din pamangkot sang alkalde ano ang natabo kaga ano ang rason pero ti wala diri sila nakasabat Bombo Cham as the reason why nga ti hambal ni Mayor Jerry Treñas ibalik ang pagserbe sang makahulubog nga ilimnon hasta gid lamang 12 midnight Bombo Cham. Pero gintaro naton diri sa bahay ni Mr. Canong kung ang operations bala may labot o kung hasta man 12 midnight apang ginpaatan niya diri nga ang operations wala inisang labot as long as 11 to 11:30 ang last serve
And then pagka 12 midnight mamutsam, totally wala na gid sang alcoholic drinks nga iserbe. Just like if ever nga sa may mga clubs kid man be nga ti ni mga gusto pa mag-party and ara pa ang DJ, pwede sila sa gihapon maka-enjoy, makaupod ang ilang mga abyan man ambi, pero hindi na gid pwede maka-serve, maka-order sang makahulubong nga ilimnon bombo cham. Kaga subong nga si mana ginaplanuhan man suno kay Mr. Cano nga tipunon sa liwat ang mga resto bars owners kay bombo cham agud istoryahon ang recommitment nila ukon another proposal nga ipresentar nila kay Mayor Jerry Treñas agud na pamatud-an ang sinseridad nila nga ipatuman nila sa gihapon ang peace and security order bombo cham at the same time na istoryahan man diri sa bahin sa mga resto bar owners ang pagsunod nila sa 2023 o na Regulation Ordinance number 2023-048 nga ining mga ang ordinansa na nag-regulate kung tani sa mga pag-hire nila sang bouncers bombo cham. Yari atong pamatian bala ang nanging pahayag ni Mr. Nestor Canong sang aton ma-interview. Ginpatawag ni bali ni Mayor Treñas ang tanan nga mga bar owners o kon managers Manila ginlibot nato na nagligad pa nga mga ginabi para nga kapungko sila upod kay mayor kag ara man bali si Police Colonel Coronica ang aton bali nga CPO chief together sa kay Captain Campbell ang aton hepe bali sang Mandurriao PNP kay kalabanan bali nga nag-attend sa aton nga ginpatawag nga meeting ang mga bars kag resto bars sa Mandurriao nga distrito. Kaya mo na baling aton lantaw kag ginakabig subong baling nightlife capital sang Iloilo City kag gid tanan halos na locate ang aton baling mga adlagko ng mga bars kag resto bars. Ang nagwa kay na sa meeting naton nga desisyon ni Mayor Treñas mabalik kita bali sa alas 12 tungang gabi ang pagserbe lang sang makahulubog nga ilimnon sa mga bars sa resto bars. Nga nakalabot kita diri bangod mismo man sa mga datos nga nakuha naton balik agin brief man ni Captain Campbell ang grupo kay na iya baligin presentar ang mga records sa blatter entry sa blatter report sa Mandurriao PNP nga umpisa bali sang bulan sang Mayo, Hunyo at subong Hulyo, makita mo ang uptick nga trend sa mga gamo. Tamo to balido na alarman si Mayor kag bangod sa mga reports nga nakita niya. In fact, sa inyo magani namo nakuha kay kamo permi makuha sa mga videos, mga viral nga videos nga asad to say gaka-involve man Japon ng aton bali mga bouncers kay amo ni baligid ang paintsindi ni Mayor Treñas sa ila sang nag-meeting kita umpisa pa sang ligad nga tuig Oktubre, Nobyembre, Disyembre sang ginbuksan na naton ang aton bali nga mga balay ilimnan nga makaserbe na sa makahulubong nga ilimnon tubtob alas 4 sang kaagahon. So nagbalik na halos sa normal nga schedule ang ila bali pagserbe sa makahulubong nga ilimnon. So between January, February, March, April kanami sang ila bali nga compliance. In fact nalipay gito si Mayor sang ila mga commitments ang ginhatag nga daw halos natuman nila. Pero lately amol ni bali na alarm liwat ang aton lang Don Alcalde nga nakita ibali sa mga reports nga nagasulod sa iya opisina, especially ang mga official nga blatter record nga nagaamat-amat saka kag nga involved naman liwat ang aton bali nga mga bouncers. Aton bali nga Regulation Ordinance number 2023-048 nga ang bouncer ordinance sa Iloilo City, klaro dira bali ang mga obligasyon kag mga responsibilidad sa aton bouncers, including ang ila bali mga qualifications kag mga penalties ag sanction sa sinibali nga mga individual or even mismo sa ila bali nga mga establishmento. So halos why ni siya masunod. Amo ni gani nga subong stricto kami nga nagalibot halos kada gabi, especially sa weekend ng mga tiyempo kay dira baliman ang pagdagsa pagwa sa aton bali nga mga manginginom sa aton bali nga mga kauturan nga gabi baliya ang ilang pagpaliwaliwa sa sinibaling mga doog especially
sa Smallville area naton sa Mandurriao. Sige sila baliya ang ilang operations. Again, liwaton ko. Ang pag-survey lang, pagbaligya kapag survey sa makahulubog nga ilimnon sa ilang mga customers. Pero ang ila baliya nga pagbaligya sa pagkaon daya, sige bali. Kasi mo naman yung i-monitor namon bali upod sa aton kapulisan nga kung may base may maglapas naman nga alauna, alas 2, alas 3, may muna depende usually nga amon pero may agreement sa previous nga mga inistoryanay namon mga an hour before or 30 minutes before balisang 12 o'clock kung 12 o'clock subong. So dapat may 11:30 may last order na para at least mahimos na nila ang ilimnon nga why na sang makahulubog nga ilimnon sa babaw lamisa nga bilin. Kung pwede mo lang yan, mga pagkaon na gusto pa nila baliya mag-enjoy da sang ilang presensya upod sila barkada nga banding-banding pa. Pagkaon lang baliya ang arada sa babaw lamisa. Tuman nato na nagligad nga binulan to sang ligad nga tuig, especially sang aton nabulabaylo tabla sang aton to nga mga schedules may 4 o'clock, nagbuhat sa 2 o'clock. May klase problema sa una. So nag-commit ang bilog naton nga mga kaupdanan sa bar and resto bars. That's why ginbuyan liwat naton nag 4 o'clock na. And between December, January, February, March, April nami ang dalaga niya. That's why lipay gito si Colonel Cronica pagbulos niya sometime February kay pirmi kami meeting to upod sa aton nga mga bar owners nami balis ang resulta kay stricton lang na patuman. Amol ni amon na alarma lang ta nga nagligwa naman naghalog naman liwat ang ilang implementasyon kag ila mismo nga patuman sining ilang mga commitments kay Mayor Treñas. Amol ni baling amon gid ginalantaw sa city government kay may ginhatag sila bali nga 15 point nila nga commitment kay Mayor. Insumpaan nila. In fact, nakapirma to do mga 45 ka mga bar owners and managers kagin pa notaryo pa sa notary public nga amo ning sundo namon bali. Tandaan pa na Bambo Angel. Amo to dito din lagin sunod. In fact, nalipay kami to kay register day gin tuman nila. Pero mo ni bali, wayan ta kabalo kung anong tabo naman, naghalog naman, nagkalatabo naman to mga linaway sulod sang bar. In fact, isang mga bouncer pa na ka-involved. That's why nakadesider bali si Mayor Treñas after nakita naman ang mga datos bilang siguro paghatag naman sa disiplina sa aton nga mga bars and resto bars nga hugto nila liwat kag ipakita nila bali nga seryoso sila sa pagbulig bali sa aton man syudad nga patawhay ta ining bali mga balay ilimnan kay kabalo mo kita bali makalubong nga ilimnon ang survey dire kag pag-abot sa mga amon nga tiempo alas 12 launa alas 2 alas 3 huboy-huboy na ang aton bali nga mga customers. So gamay lang bali nga bais-bais, gamay lang santik ang abaga kaya amo na gamay dayon nga ginaisay kinapungulay naman dayon. Sir, clarify lang, sir. Pwede sa gihapon, maka-enjoy, maka-serve lang sa pagkaon. Sir, if ever, just like sa mga clubs, katadi sa mga distrito sa Mandurriao, mga specific clubs nga, let's just say, nag-cut off na sila by 12 midnight. Pero sa gihapon, pwede pa maka-play ang mga DJ sang song at the same time maka-party, pero wala lang sang makahulubong ilimnon, sir. Amo ginabali ang aton nga klaro to bali nga iplastar sila. In fact, gaplano pagkikita bali upod na sa kay Captain Campbell, nagstorya kay Mikayna, upod man sa mga bars and resto bars nga ara sa Mandurriao, mapungko kami liwat balik kay nangayo si Mayor sa ila sang ila proposal kag plano. In fact, do recommitment nila bali sang ano nga tabo to nga laylo ng ila bali nga klase sa implementasyon, nagluga, naghalog, kagway na nilang patuman ang ilang mga commitments. Mapungko kami liwat within sini bali nga tawag ko lang kung anong schedule to ni Sir Campbell. Patawag namon liwato atong mga dragage sa may Smallville area, Verstec area, Paseo area, dito sa may Festive Walk, metod bali sa may Emperador Building, diri sa may Gaisano Times Square. Kay dira permigid based sa record nagagwa bali may incident sa Cave, may incident sa MO2, may incident sa Verstec, may incident sa SLS nga resto bar nga mga areas bali. Bombo Cham na batian sang mga kabombo naton si Mr. Nestor Canong. All right. Daw masubo nga balita. Hindi man masubo nga balita, daw nagakaagay lang gid nga amon sining sitwasyon na Bombo Angel. No? Kay kun lang tawon mo ang mga bar owners
bisan ano nila ka recommitment biskan kay ka 195 nga recommitment ning ila kung maglabot sa punto nga may kinagamo ay gyapon sang pulos ina. May mga nagahambal man nga ti mapektuhan naman ni ang mga performers, ang mga bar owners. Pero ti kung lang taon naton Bombo Angel, ang isa ka insidente, bouncer kag customer mo ang nagtapunglay, ti sadto anay ginistoryahan naman ni nga ang mga bouncer, ang mga security officers ang isa iya ka establishmento komersyal, resto bar, ang mag-undergo sa proper training. Ti na dayon bala ato, may mga certificate bala ining mga bouncer karon sa bisan diin lang iyang tawag sing ani nga mga resto bar. Magluwas sila dira ti ang may sala man siguro sa bahin niya sa mga customer Amot ko ano iyang gadgad nga, di bala nagakadto ka man lang sa mga resto bar para para mag-relax, mag-unwind, mag-bonding kaupod sa imo sini nga pamilya or barkada. Now, kinalipay. Ti pero may iban gid nga tawo nga ang tuyo nila manggamo. Ti magamo sina Bombo Angel, mas maayong hasta lang alas 12 ang Serbianay sa makulubog sining ilimnon. Last order abi 11:30. Pagka tapak sang alas 12, kung sa mga tinaga pa sang kilala ko, finish or unfinished, himuso ng mga ilimnon, makahulubog sining ilimnon. Kung amo malang na mga pamaagi, abi, nga mauntat na ang kinagamo, ti mas mayo ko na muna kay pipila malang niya Bombo Angel mo. Ining mga tawo nga kung makainom gani sa makaulubog sining ilimnon, naga-super saya, nagagwa sa ila panit, or whatsoever, amo ni sila yang nagapaguba-guba. Kay ti, kung isipon ta, by number abi, kung 50 sa isa abi kay establishmento komersyal o resto bar, 50 ang ara dira. Siguro may isa ginadaiya nga ambot ko na nung klase kabalinuan nga utok ang iya ning lain yang iya sining paminsaron nga gamay-gamay lang dira nga mga diferensya. Hindi pwede nga ay sir sorry, pasensya gid kung nasalapay ta ka, kung ginatulok ka sang isa to ka lalaki, likaw mo imo panulukan Hindi gani ubuson mo dayon ang imo sini nga ginorder kag saylo ka sa iban sini nga mga resto bar kay kadamo madri sang resto bar. Damo sinabala Bombo Angel, pero kung balik naman kita sa katuntuhan, damo lang sang ginamo, kalabanan sini nga mga nagaginamo dira ining mga rich kid bala mga feeling sikat. Hindi gani kay isrot laba ka brief nila. Ginatugyan pas timbang. Ti mga why data klase tawo. Kapektuhan yung iban sini nga tao nga gusto mag-enjoy, gusto mag-unwind, mag-relax, pero pamati dira bisa naga-perform nga acoustic band. Or gusto lang nila palampuwas ang stress. Ti karon may mga tao nga makaimpon nga mga war freak. Ti itudlo ta naman sa city government, dapat nga mayara sila sang long-term nga solusyon diri. Di ko na ko yung pamangkuto ng long-term solusyon. Amo na awas sa lang alas 12 ang baligyanay sa makaulubog sini nga ilimnon. Di ba Bombo Angel? Ano Bombo Cham, kay ang gintumod nimo a while ago is like amo man na ang isa sa mga dalag ko gid nga rason nga wala man sang problema kung wala sang may manggamo bala Bombo Cham nga itong hamban mo may mga pilagid na ka persona out of
50 abe ka mga nagaturo-tambay sa isa ka resto bar, ting isa gidabing hindi gid mapunggan nga kumbaga Bombocham gusto gid mangita sang away o kung hindi man makalikaw bala sa gamo Bombocham nga Last time do makapila ako kabes nga nakalagaw festive walk dito sa may ICC, sa may Itria, sa may Smallville. Ti ginabulubantayan ko Bumbo Angel. Ti makita man naton, aktibo man naton sininga kapulisan every 30 minutes siguro or less pa dira, 20, 25. May mga nagalibot. Oo. Tigaling kung kaysa may mga instances nga bisan ara na gid ang pulis, ini mga gago-gago nga klase sang tawo nga panggamo ilang tuyo. No? Bisan ara na ganing presensya sa pulis, way gyapon nga untat. Amuta kon manggamo sila sa isa ka resto bar, may lampusan sila botilya, may mabunan sila dira, magrambol. Pagkadason nga adlaw, ano ni man dungog di sang bilog niya nga pamilya? Amo nang ila sining paminsaron na Bumuingel? Do kumbaga Bombocham, do pride and honor magmuna. Ti makabig mo bla pride and honor manggamo kay mo iya? Kaysa ano nga rason gintulok ka lang masakit? Boy kimok balo basikon nagakaurungan lang to siya kay damo iya nga problema tapos na timingan lang nga daw ang iya sini nga nasintruan sa nga tulok ikaw pero way ganik baluto kay nagakaurungan kay may mga deadline to nga ginalagas sa iya sini nga trabaho. Mga mo sinabla may mga talapuson nga papilis nga ti do hindi igid matapos within sa deadline nga ginhatag sa iya ti. Kumbaga pa nag-ano sa anay bla, nag-contemplate siya ano ko ni man, ma-relax ko anay para makapaminsar kumayo bla. May mga kasubong sila. Inabla ba mo injet ti? Sus Maria kagusip. Mangsita ka lang yun mo, manumbag ka lang yun mo ti. Ano? May premyo ang nagapinisog-isog dali sa syudad sa Iloilo? Tong hambalong bala kay na Bombocham nga pride and honor ti arapan a fighting team nga balaydan mga 10,000 mga dira banda. Pero ako pabor ako nga ibalik sa alas 12 Bumbo Angel kon ano pa dira iyang mga ipromisa sa mga bar owners or whatsoever ti depende kung pamatian sang alkalde kag iya sini nga ikonsiderar. But kung nagapadayon man lang iya nga nagairinaway, kay sanandan, kung sananotisyaran ko pa lately, sugod abi ang ma-perform dira, masugod performance, mga butang ta, alas 7. Ti alas 7, hasta alas 12, 5 ka oras nga tukaranay, or may ara abi sa break time nga 1 ka oras, 4 ka oras nga tukaranay dira Bumbo Angel, alas 12. Tapos na, matakop na or hindi na magserbi ka ilimnon, manghimos na, okay naman na nga night out. Ano pag nga, why man niya sang night out? Amo na ganing nga gintawag nga night out kay hasta alas gabi, pero iba niya gakagahan. Di ba, Jel? Overnight night out mo ba siyang? Oh my goodness. Kung hasta alas 12 mo mo, kung may duty ka pagkaagal, so may 8 hours sleep ka pa, or 7 hours, ang mga dira-dira. Grabe nga, estimate mo ba? Balance ang stress and life mo ba, Chama? Pero may kikiguro ka night out ay. Wala mo ba, Chama? Mag-ulang ko kay kabati kang yung panghambal ni Sir Nestor, ko kay katultol. Aba, bago kabati. Mag-ulang ko sa kabati. Sugiri pa. Mga lugar na mo, Chama, budlay tultulon. Ang importante, bisan pa paano, maka-experience ka sa mga night out, pero ang experience mo bala, tani, bala, kalipay, hindi man kay kasakit, kag problema, Jel? Exactly, Bombocham. Pero tali lang, luyag ko lang i-clarify, Mandurriao lang ini or sa tanan?
So far, Bombocham, ina pa ang bantayan naton sa may executive order ni Mayor Jerry Trillanes. Pero the last time, di Bombocham, bilog nga syudad ni San Iloilo, nga pati ang mga convenience store, hasta gid lamang man alas 12 ang ginhatag sa ilang oras para makaserbe. Pero lang taon natin Bombocham, subong adlaw, kung ano ang mangin direktiba mismo sa may executive order ni Mayor Jerry Trillanes nga ipapanaog niya subong adlaw Bombocham. Alright, sige. Balikan ko ang latest nga info from the CDRRMO. Bombo Angel, balikan ko ikaw, ha? Exactly, Bombocham, kag isubong gid lamang alas 12 nakapapanaog naman sa nga latest niya si TREP ang CDRRMO and sa kero nato ina sa bahin ni Miss Donna Magno, Bombocham. Alright. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid da Bombo Angel Tan. Ikaw nga nagapamati, ikaw nga nagaupod karon sa Facebook Live sang Bombo Radio Iloilo. Pabor bala ikaw nga kutob gid lamang las 12 sang atong gabi ang pagbaligya sang makaulubog sa ning ilimnon. Diri iya sa mga resto bar sa palibot sang syudad sang Iloilo. Kiti isa kuno ina sa mga kabangdanan mo nga ang hindi makontrol nga pag-inom or pagpahubog sa isang katao, nagatuga kuno sang kinagamo. Pero based on experience, pililion man lang ni sila kay may ara man niya nga nagapadulong sa mo sina nga mga lugar nga bisan ano kahubog, nagapaninguha man nga makapauli pa sa ila balay. Kag nagatulog malang diretso sang mahamuok. Pero may iban gidya kag pipila malang ini sila nga lain ang dalagan sa ila sa nga paminsaron. Now, pananglitan iya nga makatugong na sang agwa di Pataranta. 59 minutos na kaligad sa takna nga alas 12. Pagbalik ta, now, atagan ta sang Ligwakro si Bombo Angel kay may 56 ka barangay diri nga ang baha Tagaliog. Check taman si Bombo Jomar dayon. May kantanan sa sitwasyon sa pila ka mga barangay diri nga ginpadulungan sa Bombo News Team nga madalom ang tubig bahao. Kagang Iloilo City Fire Station padayon man ang ila siniya nga ginapatigayon nga evacuation operation sa mga ginabaha sini nga lugar sa syudad sang Iloilo. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumno. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 23 to 29, 2023. Sa sining nga ulihing nga Sabado sang Hulyo, ang mga kantang mostly nagikan sa past millennium ang liwat nga magadominar sa bilog nga area sang Plaza Mayor sang Plazuela de Iloilo. Kaupo ng Technocrats Band, mag-kick off alas 6 sa gabi sa Hulyo 29. Sa tiyon sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mugs, kagiban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 30 Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagkahiwaton sa Latolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga makatuon kita nga lubos nga makapatawad sa mga nakasala sa aton, agud nga mapatawad man ang aton nga mga sala. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community in a progressive country in 2023. Siling nila ang
Panigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light kag iban pa nga mga device bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agod malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagayelo ang supa tigmata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita.
Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan kag indi ang gusto mo lamang nga baklon. Indi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod indi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza, ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madam. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time. 7 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby no kay check na ta kung okay na. Ready na si Bombo Angel. Balikan tayo sa sining linya. May kantanan sa latest information from the Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office. Pila lang na record as of this time nga mga lugar diri sa palibot sa syudad sa Iloilo nga sa gihapon ginabaha ang records magluwas pa iya sa latest abi. Initial records kagina or information is that 56 ka mga barangay diri sa syudad sa Iloilo ang ginabaha. May pipila ka mga barangay diri nga naglabot iya sa tagaliog ang level sang tubig. Now, si Bombo Jomar ginalibot man karon ang mga areas diri sa syudad sa Iloilo nga madalom ang tubig nga baha. Si Bombo Hana ginsikyar man ang evacuation operation sa Iloilo City Fire Station. Sa Kamalig Haro nagpadulong man dito si Bombo Gladwin Gustilo kay ang mga residente dito nagareklamo tungod sa kakulang sang tamburong ginbaha ang ila sining lugar. Ang atubang sang Iloilo or lapas sa public market ang Huerbana Street. Sus Maria Kagusip po. Do matyagan ko do Waterworld. do Waterworld kagay na. Sang aga pa ang Huerbana Street dira. Dito sa madumduman ta pa sa aton sining mga kabumbo do diblado mag-odra ang drainage. Ang gagin or maguhuman ang drainage dira. Tinga nagbaha dito sa aton sining mga kabumbo. Anyway, kung alang-alampas mo Angel kay Bombo Jomar anay check karon naton kay may pipila ka mga lugar nga padulungan man si Bombo Jomar Villa sa palibot sa syudad sa Iloilo nga madalo man ang tubig bahao. Pero ang iban siniya napandaman naton ding ang iba na pandam sa pamuluyo sa syudad nga kung saan lugar nila nagabaha. Mataas sa tubig baha, ba't hindi ka mo sagad ka ubog-ubog? Kay basi kung may mga pilas ka mo dira or bisan inagyan lang sang tamad-tamad kag masudlan inasang tubig baha tiway kakbalo. No, basi may mga naka-impon sila dira nga ihi mula sang ilaga nga nagatuga sang balatian nga leptospirosis. Kag iban pa ini nga mga waterborne diseases ang sarang nga makuha halin iya sa pag-ubog sa tubig nga baha. So ipaiway gid no? Ipaiway gid ang pag-ubog sa tubig baha para nga malikawan ang anuman nga sahi sang waterborne diseases. Hilabi pa ining leptospirosis. 10 minutos na kaligad sa takna sining launa. Check naton this time si Bombo Jomar Villa. May pipila siya ka mga lugar nga gin pang padulungan agod iya nga matsikyar man ang sitwasyon sang aton sining iya nga mga kabumbo dito. Bombo Jomar sa report na please kamin. Bombo Champ sa latest diri karon away pagid na mag-subside ang pila diri karon ka tubig nga check ko lang taon naton nag-stagnant bangod sa sining sige-sige nga pagtupa sang ulan adres sa may bahin sang syudad sang Iloilo, no? Isa ganito sige check naton ang area di kay nasang distrito di sang Haro, adres sa may area sang Kamalig, alapos diri sa may area sang Quintinsalas, no? Diri sa may Altatsira, bla pasulod diri. Ati ko nang taon ta tamakdalo man tubig, no? Lapos diri sa may area sang Balabago nga ang tubig nagalabas na lampas na sa tuhod, no? Ti ang mga nagalabay diri tinapilitan na lang mag sakay kagang iban ti mausong gid sa tubig kon magagwa sa ila sining puluyan
bangod nga ti kung maglakat sila why na sila tapakan nga mala bangod nga ti sa sitwasyon subong nga ti tama naka latnago na ang ining mga nabatsagan naton kay dispresyahan nga pag stagnant diri karon sa tubig diri sa may area. Antes ka mag-proceed diri sa area sa Barangay Balabago, ako diri ka blabi sa magi sa may coastal area, diri sa may intersection bla na diri sa may unguhong, may na damo, may alagyan na da. Bubutsam, si tama makdalom diri ang tubig. Ang isa to gunay ka motorsiklo nga napatyan pa sa makina, no? Kay do nagapilit gid siya nga mag-agi. Kahit di ko ng taon ta do taga paapang tubig. Bubutsam kasi nalatawan gitong makinaya tag na patyan. Amo na ang pila diri karon ka mga nakita naton nga mga concern diri sa mga pumuloyo. Ang diri sa may area sang Balabago pasulod diri lapit-lapit diri sa meronan sang ila sining gym Bumbusam diri sa Malan Heights Lanos may Balabago at tama makdalom tubig diri, no? Ang mga tao man diri ti antos man sa sining sitwasyon diri sa area. Kay do amo lang ni kuno first time nga do grabe kuno ang baha, no? Nga do sulod gid sa mga pamalay kaysa unaya kung magulan hindi magitamak damo o kag hindi magitamak dalom ang tubig nga na-experiencehan nila. Pero sa subundo na maguhan kuno sila kay kung maglabay sa lakyan nagasulod ang tubig sa sulod balay. Amo na nga ang sitwasyon dire nga ginakabalakan karon, no, sa mga pumuloyo sa Banisambit karon nga lugar Bumbusam. Ibabati ta dibla, no, ang pahayag diri sang napakigangutan naton nga isaman diri karon ka pumuloyo, no, sa lugar Bumbusam nga ti ang iya sining ginalantaw diri nga kung hindi pa ni maghuraw ang ulan posible hasta pa ni karon gabi Bumbusam ang ila sining eksperyensya nga pag baha, no, sa Banisambit karon nga area. Yari ba si Saida Dalipe ang residente sa area nang mapakigangutan diri sa Bomboranyo. Hadio? Pertigay ka budlay sir kay siyempre kung mag-amo ni kadalom niya. Ang mga tao gidya kinanglan mabakal sila blas sa sagwa. Kinanglan maubog gid kay kun ang salakyan hindi ka gwa di kun ang salakyan mo nubo. Kinanglan mga higher gidya. Tapos ang imo kuno do problema kadi ka nagalapay di do ka lapo di ko tungyo. First time nga nagsulod ko ang tubig kay kalabot sa kalsada. First time sa nga ang tubig nagamugid ni. Sang previous nga bahin wala man. Anong nilalantaw nyo kausap ni? Ang problema sinisir ang drainage dito sa may Lucky Homes. Kag ang dira nga daan nga kanal puno na sa. So ang diri nga tubig nga stock hindi siya kagwa, hindi siya flow. Siguro labutaan ba ni mga 3 days? Subside gid saya. Hindi na magulan Halimbawa, kagabi kag sa subong ulan, gadugang lang nga dugang hindi gini siya magbuhin niya. Kaya siya may mga patay na nga mga ng sapat lang mga puring, mga Oo. Ang imo problema masalakyan gid bat may na maglabay di ho? Ang problema namon diri kay ang salakyan nagadala sang basura. Dalon sa highway ay sa may karsada kag diri subang Tiangge ko. Karon ang iban nga mga SUV wala gid ka pasunaid. Tudog gid kay daw dala kuno panghugas. Kamo na. First time lang sulod yo? Ginasunod ko lang ni siya ka sumihig kay perfect siya. Di magwanta ang bako kay higig ko. Sige, dili mo lang Tiangge ni sulod na sa inyo din, no? First time pero mga Tiangge na susulod. Puro ginada puno gid tubig. Kagang tubig niya sir, parte ni kay ko ho. Na may mga botelya na da sulod, kung ano-ano pa. Oo, may gakapilas na di gani. Ito ang pahayag diri ni Ma'am Saida. Ate ko na tawag ta diri ang dugangan diri sa pagbubo sa ulan tapos ang drainage man hindi ka kangsyon kag barado. Diya mo man isa diri sa faktor Bumbusam nga kulang taon ta naga-experience ini sila subong sang sining pag stagnant sa tubig sa lugar. Kag gid no, tama gid ka hassle sa mga naga tiner sa lugar. Ang iban tiga puli pa ni karon budlay pag-abot nila na ba sa area doon dito sa Kage pa balik to sa Bloy Anda bangod nga ti sa kadalom sang tubig
nga ilan sinitiri karon nga na eksperyensyahan. So muna no, ang dire sa mga areas ng Balabago, ang dire pagid sa mga areas ng Bulilaw, Mandurriao, ang tubig di talaga hitaman. Ang ginareklamo di sa mamuluyo kay matandaan mo sa ligad na may concern man sila di kay brane ang storm protection. Di may gin-install dire na temporaryo nga drainage. Ako na yung tamburong, pero hindi na yan enough no, kita bla sang volume sa tubig amo nangagawas ang guwa nga tinagakadto nagapalaptap diri karon sa mga pamalay sa lapit diri karon sa manisambit nga area Pambutsam no diri man sa may area sang Tambag amo man pero mga pumuluyo diri duay naman gid evacuate pa bangod nga ginapadilagan Manila ang sitwasyon. In case man ko nagkaroon ang plastada kasi subong do nag-init naman no ang panahon ang duway naman sa pagtupad diri kan sa ulan diri sa syudad sang Iloilo. Pambutsam. All right. So muna ang iba na kagang pila pagid diri karong mga barangay pang Sikyarta man kung anong latest kung nag-subside na at kung ano ang mga lihok diri karon sa barangay same time sa sining magintang evacuate. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Sa radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Jomar Villa. Isa sa mga reklamo to ang drainage ko no sang pumuluyo. Sus Maria Kagusip po ang sitwasyon naton diri sa syudad sang Iloilo. Nagalaom kita na kung may pagbaha gid man madasig nga mag-subside ang tubig. No, kay bago mga drainage system naton mo. Way ang iban sini gani way pamatuigan. Pero do kasubong niya banwa nga expectations versus reality ang guayas rin gina-expectar ta. Dasig mag-subside. Mangin mapinuslanon ang drainage. Ngagin pang construct sang damlag lang sa mga nagliligad ng sinima tinuig. Pero daw kasubong nga way epekto. Kag sa baylo, nagpalala pa sang sitwasyon. Tiyambal gani kagina sang kilala ko bla. Sinya ko magamuman lang ni Bumbutsam nga kada iya maulanon ang simpo, nagabaha kita dire. Tapos, kung mag-summer season, punduhan sang aton sininga gobyerno ang mga drainage sa project gani. Pag rainy season, baha man kita tayo, Japon, imagamusin ni Banwa, hindi na lang tayo hindi na lang tayo magpundo sa mga drainage system gani. Kay ginabaha man kita Japon, kag daw kasubong way inipikto. O sik lang inis kwartas gobyerno. Check ko lang si Bombo Gladwin Gustilo, kay dito sa Kamaligharo, nagreklamo man to. Ang mga pumuluyo, kay ginbaha man to sila, bangod kuno sa kakulang sang tamburong, di magambag ka tamburong sa drainage ni. Check tabla si Bombo Gladwin. Glad sa report, please come in. Bombo Champ nagareklamo ang pila ka mga residente sa Zone 5 kag sa Zone 6 ang Barangay Kamaligharo nga ginabaha ang ilang mga lugar sa kada magulan, Bombo Champ. Ginabanta 200 ka mga balay ang apektado kung magdalom ang tubig sa lugar. Sa interview sa Bombo Radio Iloilo kay alias Victoria, sa isa sa mga residente sang iyaging pahayag madasig magsaka ang level sang baha sa ilang barangay, ginabanta nga tagahawak ang kadalumon sang baha sa 2 ka oras nga sige-sige nga pag-ulan. Mga kabombo atong pamatian ang pahayag ni Victoria, residente sang Barangay Kamaligharo Zone 5. Ay, kadalom-dalom gid sang tubig Ay basa kami amon niya pagbugtaw namon, lutaw na kami amon po miya. Ti kag sulabot bata ko len sa konsenter nanay ara ng tubig sa sa kwarto. Nakayway ko kalantaw dahil nagpanik ko sa gwa di. Natin, nakuat na lang kabataan po may kaginsang at sa katre ay basa na gidya. Yung saylo na tong katre isa sa kwarto na sa makatulog lang sa pulaw pa sa kagabi mo. Nay mga oras nagdalom ang tubig ka? Mga sulod isa mo banda alas 5. Oo. Nakibot na kami pabugtaw ko ari na di tanan motor sa gwao nag-siringgitan dalom tubig. Kaya nagbungkaras na lang kami. Mabay pertika dalom malda way pa kamo nagpanik ay. Pagbugtaw sa kabataan, lutaw na gamit nila nanay basa na kami ya.
Bakit itungtong na lang sa babaw ang mga bayo. Na paano ko naman tungtong ay basa doon? Anong kausayan? Tiyag na siguro sa ano da, buslog sa mira ko di rin. Why that agyan da o? Why that kasi ano? Isang aga da, dira, dasig lang dalom sa dira sa bayo. Pero na kinaw ay pa na dira o gulpiada lang tubi Kung gaulan ay gamon ni Gidi ang sitwasyon diri nay. Sa hindi pa man din nagulan sang pagbagyo Frank. Amo lang ko last na mo. Ang bong naman nagdalom. Kung nagbalik naman ay why na sana kasamirada. Why tot san tubi. Didirigit sa amon buslog. Din pabi magi dito di makalusot ay why matagyan wala man di tamburong. Okay tanik may mga tamburong di sa kasada may luksan tubi. Di wala. Didirigit kami wasag kami diay. Di magsige ulan niya. Dalom gid kami diri. Kada ano gid eh. Kaya mo gani ambal na mabaw. Magpatindog na taliwat sang balay. Taason ko na lang babaw dalom. Eh, basta ni nanay, basta mo das sulod ni tubi. Anong ni nanay daw? Eh, kung sige ulan karon bakwit kami ya eh. Ay kami mahimo karon ano. Sa gym dito siguro ya eh. Hindi mo kami magtinire. May mga kabataan gagmay daan. Sila dang kabilog gagmay di eh. 5. Glad? Ato nabatian si Victoria, residente sa Barangay Kamalig, Haro, Zone 5. Dugang pabobotsyamp ginalantaw sa mga residente nga rason ang 3 ka magagmay nga mga tamburong nga alagyan sang tubig nga ginapahamtang sa lugar sang may ginakonstruct nga subdivision sa ila barangay. Posible nga hindi masarangan sa mga tamburong bobotsyamp ang pagbulyada sang tubig. Kabangdanan nga nagabaha ang ilang lugar bobotsyamp. No, Bongbotsyamp pamatian naton ang isa pa ka statement sang isa ka residente sa barangay Kamalig Haro Zone 5 kag 6 no. Nga atong pamatian si Ligaya sa barangay Kamalig Zone 5 Zone 6 Bongbotsyamp. Kayo mamang ko, kamusta ang experience? Ay, tama gid kami sir ka, nakulbaan gid kami kay gin-surprise kami ka tubig mo, kay golpe lang gid ang tubig nga nagdalom. Pagwa namon sa balay namon nga mahimos pa kami sa amon nga tiligangon, lutoon. Ang tubig ara pa sa may gwa pagbalik ko. Kasunod sang kwarto, ang tubig ara sulod. Kaya mo to naging agaw kami pangayo pulig, si kagawad Christine Bunay lang amo ang nagkadto sa amon. Ang tawag niya sang Bureau of Fire para nga i-rescue kami sang ladder sang ano bala kini namin katabok sa pamo, na-strap namin sa sulod. Kaya mo tong taga Bureau of Fire ang nag-rescue sa amon. Ipasaka dala kami nila sa pader sang Kasamira. Yung butangan ng hagdan. Kaya hindi na kami kagi sa punong ang right of way ginanimo nila nagligad. Hindi man kami kagi kay tagahawak ang tubig. Hindi mo na nga diri kami sa sulod sa Kasamira, nagsaka kami sa pader nila. Ano namon tani sir ang alagyan kita nga kung oras ng emergency bala budlayan kami. Budlayan kami. Tungod sang nakipot nga sa pangagin hatag sang Kasamira sa amon. 3 ka tamburong hindi kasarang. Hindi kinasa kasarang samon at totally ang tubig ga ano lang tinong iway subsidly nga magdiretso gwa kay tinong tinog ang tubig hindi dali-dali ka gwa ang tubig idya amo gina ang rason nga nagbaha kami di. Ato nabatian si Ligaya Hasbin Francisco, residente man sang nasambit nga lugar, Bongbotsyamp. Iyag impayag nga grabe gid ang problema sang tamburong nga ginagwaan sang tubig sa sapa padulong sa Kamalig Haro. Gani nagataas gid ang level sang tubig. Ang developer sang Kasamira subdivision sa Kamalig suno sa iya ang nagbutang sang tamburong nga Bongbotsyamp. All right, Bombo Gladwin, thank you again. Ini si Bombo Gladwin Gustilo para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Bakta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Gladwin Gustilo sa imo sining follow-up report. Madugay na ning problema dira sa may Kasamira, sa may area dira sa Kamalig, Haro. Tipila ka milyon na dira ang gingasto para iya nga makapatindog dira sa isa iya ka subdivision pamakal sang duta, ahaw nga alagyan, formal nga alagyan sang tubig para sa mga pamalay dira sa palibot, hindi makahimo ang Kasamira kag do ina nga subdivision do pirmi man na ginabaha. Di kun ikaw abi ma-invest ka sa puluyan na Bumbo Umel, mabakal ka to. Din nga Jesman
Oo, di pangita ka na lang sa iban nga lugar nga pwede mo iya nga makambakam lang dito na lang kuya mabakalo kay way tuya baha magsagad kimo binakal sa nagabaha dira man. Di ba? Sa aton sinimatag palamatik ang mga barangay official dira dapat tagin palabot yung maning concern nyo sa natungdan dira sa management tabi. Oo, nga pananglitan may emerhensya katulad sa pagbaha mabudlayan kagang mapiktuhan ang mga pumuluyo man dira. 26 minutos na kaligad sa takna nga launa. I-check ko si Bombo Hana Andasa kay ang Iloilo City Fire Station. Padayon ang ila sining ginapatigayon nga evacuation operation, no? Ang mga ganito sa isa ka residente ti ang Bureau of Fire to nakabulig sa ila parang makataklas las pader. Sa diin pagin ba lang ang mga areas nga may mga ginpang evacuate nga nagresponde ang Iloilo City Fire Station. Bombo Hana sa report na please come in. Nagpatigayon sa evacuation operation ang Iloilo City Fire Station sa mga ginbaha nga lugar sa syudad sang Iloilo bangod sa epekto sang bagyong Egay nga nakagwa na subong sa Philippine Area of Responsibility. Sa interview sang Bombo Radio kay Superintendent Melanie Habawel, Iloilo City Fire Marshal sang Iloilo City Fire Station, iya ginapahayag nga sa masobra 50 ka mga barangay sa Iloilo City nga ginbaha, duha ka barangay ang tuman nga naapektuhan gid nga may kataason nga 3 tubtob 4 katapak. Ang mga barangay amo ang barangay Kamaligharo kag barangay Dungon Biharo kung sa diin may malapit nga creek nga nag-awas tungod sa pagbukbo sang ulan. Gilayon man nga nag-deploy ang Bureau of Fire Protection sang ila nga mga personnel para nga magbulig sa evacuation centers kag mga residente. Suno kay Habawel, padayon man sa gihapon ang pag-evacuate sa barangay Dungon Biharo. Apang sa barangay Kamaligharo naman may ara nga na-record nga 16 ka pamilya kag sa 68 ka mga individual ang na-rescue. Nagpahanumdom man si Habawel nga mag-aligmat agod malikawan ang aksidente kag disgrasya sa dalanon nga sa subong lubog sa gihapon sa tubig baha Bombo Champ. Ginapasalig man sang natungdan nga naka-red alert sila 24 oras. Yari bala kay pamatian naton ang pahayag ni Superintendent Melanie Habawel, Iloilo City Fire Marshal sang Iloilo City Fire Station. Kung adlaw, makita ka barangay nga reported nga nang mataas ang tubig around 3 to 4 feet and nag-deploy kita sang BFP personnel sa barangay Kamalig kag barangay Dungon B para magabulig sa evacuation sa some of the residents dito. So sa Dungon nato, ma'am, sa mga gina-rescue ninyo nga palit areas, ang pila ka mga pamilya kag individual ang apektado? Sa Dungon, subong ma'am, no, ongoing gyapon ang evacuation operation. So, ongoing ang accounting. Pero sa Kamalig area naton, may ara na kita diri data nga 16 families and around 68 individuals. So para na lang sa ihibalo sang aton ng mga tagpalamati, ma'am, no, ang sa diin ang mga evacuation centers na kaplastar? Sa Kamalig, ma'am, kag sa Dungon, sa barangay halls nila, kag sa mga gym, sa barangay sila subong gindala ang ginpakadto ining mga evacuees. May hangin-hangin, kung pwede, ilimit anay ang pagwa, kag maging aligmat sa aton sinipanimalay, para nga maiwasan nato ng aksidente kag mga disgrasya sa dalanon because of flooding kag kung ano pa dira nga pwede matabok because of this bagyo. Ang below nga Iloilo City Fire Station na BFP personnel kag naka-red alert kita, no, and 24 hours nagaaligmat, nagabantay for any calls nga pwede namon respondihan hindi lang para diri sa bagyo kundi upod man ang mga aksidente natin sa dalanon. Kag ato na nabatian ang pahayag ni Superintendent Melanie Habawel, Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat kid Bombo Hana Andasa sa imo sining report. Sa Liganesto, dalo naman ng tubig tok, no? Padala diri nga mga mensahe sa aton sino makabumbo nag-awas kuno ang
tubig. No, naglabot ang unong tubig sa road. O parte. Anyway, ining mga pagbaha-baha bala sa aton sini nga mga kabombo, may iban man din naghambal nga ti Bombotsam. Tawga man ang atensyon abisang nga mga pumuluyo nga nagakadapat disiplinahon man ilang ilang kaugalingon nga maghaboy sang ila sini nga basura sang eksakto. Nya kay kalabanan abi marealisar lang nga ang importansya sang pagtipig sa basura kontion sang tingulan. Hindi man naton malipod ka manigar nga may kontribusyon man sa pagbaha sa aton sin mga lugar ang clog or barado nga drainage. Pero ang pamangkot, sang sano nagdiklag ang City Engineer's Office sa mga mayor nga drainage diri sa syudad sa Iloilo. Nagdiklag sila sa madumduman naton every week. Nagadiklag sila as per information bangod sa ang aton sini nga mga merkado ginakaayo ti ang mga temporary stalls ginbutang anay sa mga mayor nga dalanon. Ti isa man sa mga faktor siguro base kung may nag-clog up naman nga drainage, rason nga dugay mag-subside ang tubig abi. Kag imbes nga inog subside niya, ulanan siya, dugang naman ang level or mataas naman ang level sa tubig. Oh. Pero tiyan mo na bala ang sitwasyon banwa nga daw halos iya kada tuig, halos kada 2 ka tuig, or bisan butang naton kada 3 ka tuig. May construction, may repair, may kung ano pag ilang tawag sinadra nila sa drainage system naton. Pero ti baha gyapon. Pero madasig na nga mag-subside. Isa sa mga ginalantaw ta subong iya nga madugay gawa nga mag-subside ang pagdanaw-danaw diri sa mga mayor nga dalanon sa syudad sa Iloilo bangod man nga ti ginpagwa ang mga vendors ara karon sa temporary stalls. Nanutisyaran nyo man reklamo sa pipila sang nagligad to nga sinimana na iyaang danaw sa ila bangod sa barado sini nga drainage. Tisang namangkot kita City Engineer's Office, nagadiklag man sila kuno. Oh? Pero sa sitwasyon naton subong, ang bagyo ara dito sa Luzon. Pero ang syudad kag probinsya sa Iloilo, ginbaha iya. Ti diri sa syudad, below sea level kita diri, damol karon ang tupa sang ulan kag ang iya sini iya nga rainfall mambal naton medyo mataas-taas sugataon sang high tide. Definitely bahaon gid man kita diri banwa. Galingan mo lanay. Kita tanan sinadri nagakontribuer sa kun nga nag-amo sini subong nga aton nga sitwasyon. Kung working man ang aton sini nga mga drainage, thank you very much. Kung wala naman iya nagagana ini, bangod nga ginsupnan na sa nga basura, ara gyapon sa aton iya ang problema. Kaya hindi kita kabalo, hindi kita responsable sa pag-dispose ang aton sini nga basura. Sa aton sini matag palamati. Diba, bangod sini nga sitwasyon, base by next year or the following year pagid, makapaminsar naman iya No?
ang aton sinima opisyales nga mohon ta naman in drainage daw, isnan ta naman bago na naman. Another project naman. Maluoy ka, oh. Sa mga taga-syudad sa Iloilo, maggaboy ka mo kabasura nyo, ikayuwa nyo man, no? Latest information from CDRRMO. Antes kita mag-post ang pilang ka mga importanteng panumdom, kumplitoon taning balita na may kantanan sa pagbaha diri sa syudad. Pila ka mga barangay nga apektado sa nadri, balikan tang linya ni Bombo Angel Tangel. Please come back. Bombo Cham, naglabot na sa 70 flooded barangays ang record sa City Disaster Risk Reduction and Management Office subong gid lamang nga adlaw with the total of 1,634 tanan ka mga evacuees. Bombo Cham nga tiining mga barangays na ginbaha naglabot diri sa Basiman, sa Sitre, paghinhatag sa aton nga dragid sa may area sang barangay ka o kung sa may Kamalig, Balabong Batcham, sa may Haro, naglabot sa 46 to 48 inches ang kadalumon o kung ang tubig baha. Kung sabihin ang balgani diri sa pila ka mga kabombo naton sa ilang pagbulubanta, may araan nakalabot na sa Tagaliog ang baha diri Bombotsam kag minakita man kita ang kabombo nato nga ti ambal niya do resort na ang area nila didto sa may Haro. At the same time ni araman Bombotsam nga ti sa may area sang Desamparados naglabot man sa 45 inches diri ang na-record base man sa kay Miss Donna Magno Bombotsam. Kaga sa pag-interview sang Bombo Radio diri kaya Miss Donna Magno sa City Disaster Risk Reduction and Management Office, yaging pahayag na padayon sa gihapon ang pag-standby sa mga personnel sa nasambit niya talatapan, agud ma-checkar kag malantaw ang situation sa tagsa ka mga kabarangayan Bombotsam. Kay ti sa 1,600 plus nga mga evacuees, kahapon pag-checker natin around 600 plus lang ini, pero sumunggid lamang nga udto nga nagaamat-amat na kung nakagwa naman sa Philippine Area of Responsibility ini nga si Bagyong Egay, ti subong ang driman sa may syudad sang Iloilo, makitaan sa mga kabombo naton ang pagbutlak na pag-propasiplat ni Haring Adlaw Bombotsam apang padayon sa gihapon nagahatag diri sang instruction si Miss Donna Magno sa mga kabombo naton nga padayon nga mangin aligmat kag magbantay gid kag hindi magpabaya Bombotsam kay mi nagapasulod pa nga isa ka bagyo man sa Philippine Area of Responsibility. And sa gihapon ining mga evacuees nga tinarecord ginhatagan ini sila sang mga kwan man Bombotsam, mga food o kuna food packs para sa ila nga tigin kadtuan man to kung naka-standby man sa gihapon ang mga katapo sa Bureau of Fire Protection nga ti sila nagpasalig man nga willing gid magabulig sa CDRRMO panangitan kinahanglan nila sang bulig Bombotsam. Yari itong pamatian bala ang nangin pahayag ni Miss Donna Magno sang aton ma-interview. So we have to understand no, nga aton yung operation center, may mga different ways na siya to monitor ang aton yung mga kabarangayan. One, may ara kita nga communications network sa aton mga kabarangayan. No? From the OPSEN, gahaboy kita sa radyo, sa mga updates, and then we also inquire from them kung anong ilang sitwasyon. Ikaduha, may ara kita mga focal persons per district. So may mga kaistoryaman sila ng mga opisyalis sa barangay or ang assign nila ng mga EOC managers man, no? Para mag-update sa atong kung anong gaklatabo sa ila. And at the same time, ang mga members ng atong response clusters, kaya may ara man sila ko ganingon nga network sa mayong kabarangayan. So nagakuha man tang data. So amo na siyang ginaobra naton and then gina-consolidate ang information and we come up with a situational report. So as of 12 noon, no, anong natabo sa aton monitoring. So we were able to have a recorded na flooded barangays, no, nga nakalabot na sa 70 kabilog. Tapos ang ating mga evacuees nakalabot naman sa 1,634. And ang ating mga damaged houses, 30, wala ni nagabago, no, ang ating datos, so hopefully hindi na magagangan. 27 ka partially damaged, kag 3 ang totally damaged. Kag again, damo man kitang girespondihan about sa mga fallen kag mga uprooted trees bala sa aton nga mga barangays, especially ang ara dira sa sa may coastal areas. Ma'am Donna, so far ma'am, ano ayhan o kung ano ang mga personnel sa CDRRMO naka-standby lang on field ma'am, may ara man?
Kita balaan nyo naman na ang may ara kita mga I-share sa naglain niya lugar. So ara na sila sa Balantang, sa Kalumpang, sa Ungka, sa may diversion road sa ato nga command center. So ara sila dira each time nga may call nga magsulod nga nagakinhanglan sa mga assistants ga dispatch kita na kung medical emergencies si ICER na to nang nagagawa. So ang subong ang ato nga BFP on standby man sila si Ma'am Habawel ginaparedy niyang iya nga mga tawo man no like today they've been assisting ang mga evacuees na halin sa Dumunbi kag sa may Kamalig. Kag kailangan nagkanto man sila sa Lanit yang ating community ginbaha man. So ara lang sila dira nga naka-standby kag naga-ready to respond man. Ang CDC ang sang Philippine Army no nag-coordinate man sa aton kaya ang mga reservists under man sa ila nag-specific call sila ka nagpabalo nga if there's anything we need like deployment sa mga tao no para magbulig sa search rescue and retrieval ready man sila. Ma'am Donna, ano kataas ang baha nga na-record sa DRRMO, ma'am? Kag ano ang medyo average lang, mga nubo-nubo lang ang level, ma'am? Oo, no? Ang sa Desaparados na to, so 1250, from 6 inches to 45 inches ang kataason ng tubig. Doon mo ina siya sa Kamalig, no? Tama mang kataas. Kasi sa Dumunbi, sa Dumunbi, 38 inches ang na-record. Nakalabot naman sa 48 inches ang Kamalig. Mga may-ara labot, chest level, mga tagaliog, Ma'am Donna? Amo na kayo na nabatian nato niya din palabot no ang halid sa may Desamparados nato ni nga information. Dino sa tanan niya mga kabombo nato nga nagapamati subong hapon padayon di kita mag-alimat kung magprepara sa epekto sa southwest monsoon. Ang mga bagat kidala nato amo na nagadala no sang madamong kaulan pag may mabaskog ini nga hangin because of Egay pa no pero as of 11 sila niya nakagawa na ang according kay Pag-asa nakagawa na sa PAR si Egay but then in the next 2 days nag-expect naman kita no sang LPA nga magasulod so palihog pa dahil hindi kita mag-alignat hindi kita magpabaya wala natin sige-sige ang ulan so naghumok na ng luta so kung ang ating mga communities lapit sa mga rivers kaya sa coastal doble-doble pagid ng paghalong no kaya wala natin humok ang luta kung magdugangan pagid siya sa madamo nga ulan posible na ang mga paglumpag sa mga areas naton posible na siya no isa na sa mga peligro nga ginaatubang naton in cases of emergency sa kinahanglan niyo ang bulig no sang aton nga operation center kaya ang aton nga response clusters nakaamot sila tawag lang kita sa 0919-066-2333. Bombo Cham na batian sang mga kabombo naton si Miss Donna Magno sa City Disaster Risk Reduction and Management Office. Sa panunggan niya, Bombo Cham, nga ti paghalong gid sa mga kabombo naton, ilabi na nga si Subong at isa ra nakagwa na sa Philippine Area of Responsibility si Typhoon Egay. Sa gihapon padayon ang pagbantay, kag preparar gid Bombo Cham in kaso nga ti inikinahanglan gid niya pag-evacuate nga pagaymuon ang mga kabombo naton, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat Gida Bombo, Angel Tan, sa imo sining follow-up report. Pagbalik ta, relief operations sa Department of Social Welfare Development sa mga affected families sa Western Visayas. Nagapadayon si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. positibo nga matupa man ang Iloilo Capiz Aklan Expressway. Bangod nga kapares ini kuno sang Panay Guimaras Negros Bridge. Duga nga balita balikan ta pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdum oras. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman kamanubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kondripolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies.
Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bombilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa water district kung mayra sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agud masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya.
Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas Bomboradio Iloilo, Philippine Standard Time, 51 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na sa magpangalagad sa bombohan na isauto. Check naton si Bombo Lindsay Bade. Relief operations ang Department of Social Welfare Development sa mga affected families sa Western Visayas nagapadayon. Pila na ka mga food packs ang na-distribute sa DSWD. Kag si Gov Toto, positibo nga matupa magkuno ang Iloilo Capiz Saclar Expressway kay kapid ini kuno or kapares ini sang Panay Guimaras Negros sa bridge. Iya mga na-mentionar ni President Bongbong Marcos tubla sa iya sining State of the Nation address. Ang konseniente nagpalakpak tong mga tumalambong, hilabi pa yang taga Western Visayas. Check na pala si Momolin. Si Momolin sa report, please come in. Okay, Momolin, please come in. Yes, Bombotsam, nagpanagdag na subong ang bahin sa Department of Social Welfare and Development Region 6. Kabugusan nga 3,433 na ka mga food packs and also hygiene kits ang natigayo na panagdag dari sa mga probinsya sa Western Visayas. Sa data sa Department of Social Welfare and Development Office, dari kay Sir Carmelo Nochete, ang Director sa Department of Social Welfare and Development Region 6, we have 42,000 families na apektado sa sining Bagyo Egay. Bombotsam nga tisubong niya naka-exit na, nakagwa na sa Philippine Area of Responsibility. May pinakamadamo diri nga naapektuhan nga mga pamilya kag individual amo sa bahin sa Negros Occidental kag tisubong padayon pa sige pa ang pagpanagdag sa nga ayuda. Ang ginahulat ng gidiri lamang sunod diri kay Sir Nino Chete amo ang updates and also request man sa nga bahin sa local government units pero ti ang DSWD preparado ya sa paghatag sang relief goods. Ginalauman man dari ginalantaw sa ahensya nga makahatag man sila sa financial assistance or emergency cash transfer sa mga apektado sa sining Bagyo Egay. Parati ang first response sa nila subong amo ang pagpanagtag sang family food packs nga ginalakipan ini Bombotsam sang 5 ka kilo nga bugas, may ara sang pulo ka mga canned goods, good for 3 to 5 days ang ining family food packs na gipanagtag nila para sa isa ka pamilya. Pero if ever gid man nga magkulang, handa man ang Department of Social Welfare and Development kadugangan ini kag sa mga ma-evacuees nato nga nagapabilin temporaryo sa mga evacuation centers ang mga sleeping kits kag kitchen kits ang ginatigayon man nga ginahatag sa sining mga apektado nga mga pamilya. Yari bala ato na pamatian ang pagpahayag ni Department of Social Welfare and Development Region 6 Attorney Carmelo Nochete. So far naka-distribute na kita sa 3,243 family food packs. Kag may ara makita nga mga hygiene kits, sleeping kits, kag kitchen kits again pang-distribute, no? Kay iti sa atong data subong may mga 24,153 families affected all throughout Western Visayas. Okay, ang kalabanan nga tutukan ginaton kag mas madamo bala ang ginhatag naton nga mga relief operations sa diin gid nga specifically nga probinsya. Madamo gid nga ginhatagan sa bulig sa Negros Occidental, no? Kay didto ang madamo nga nagalin nga report kag request sa aton augmentation. So Negros Occidental kag Antique, no? Aklan didto ang mga daw badly hit gid nga lugar. Oo. Until subong director, sige pa sa gihapon ang aton nga pag augment or pagpanagtag sa nga dito ayuda para sa ila. Oo, subong nagahulat lang kami sa ila updates kag mga request sa mga LGUs. No, preparado ang DSWD sa pagresponde. Nagahulat lang kami sa request ng mga LGUs. What about sir ang ginalantaw man naton nga mag-extend abi sang financial assistance sa sining mga pamilya nga tituman gid nga naapektuhan sang bagyo? Eventually matag kita siguro sang AX, no, o kung emergency cash transfer. Pero subong sige pining madamo nga ulan, first response naton is family food packs lang anay. Oo, okay. Pero ginalantaw ang possibility nga maghahatagin man kita sang AX.
Oo, not necessarily AX, no? Kay may mga iba nga mode sa paghatag sang pwede man ang emergency cash transfer. Mm-mm. Oo. Mga pila na yung amount, Director? Hindi ko ano makahambal kung pila ang amount basi budlay na. Oo. Pero fund na iya sang sang ahensya. Iyan na sa DSWD. Ay, okay. Ang ining ginapanagtag nga family food packs, Director, ano ni siyang unod ya ang nakaanda nga ti bugas, canned goods to mga amo sina? Oo, mga may 5 kilos nga bugas. May mga siguro mga 8 ka canned pulo na ka ka canned goods. Lain may mga corned beef, may mga sardinas, kag may mag-last din from 3 to 5 days sa isa ka pamilya. Okay. So if ever nga ti maubos naman ina, ready man kamo to help again sa ila, Director? Oo, ready kita. Naka-preposition kita sa nagkalain-lain nga mga kabanwahanan kag syudad, probinsya diri sa bilog ng Western Visayas. Okay. Magluwas sa sining food packs, ano pagid ang pwede nga mahatag or ginahatag sang DSWD? Naghatag kita ilabi na gid kung may mga evacuation centers, no, depende sa kinahanglan nila, may ara makita nga hygiene kits. Okay. Sleeping kits kag kitchen kits, no. So hygiene kits na mga habon mga shampoo, toothbrush, toothpaste. Ang sleeping kits may malo, may mga ulunan nina, kag kitchen kits may mga kaldero, kag karaha. So nakadepende kung ano ang request man sa mga pumuluyo or LGUs. LGUs kalabanan ang ginabasihan naton, no, kung ano ang request sa LGU mo na ginapadala naton. Nabatian, Bombo Cham, si Attorney Carmelo Nochete, ang Direktor sa Department of Social Welfare and Development, Region 6. Kagdugang ko na lang, Bombo Cham, palagas ko na lang ang ining Tanay Gimaras na Bruce Bridge balang nga ginakabig dali ni Governor Defensor nga game changer. Sunod dali kay Governor Defensor nga ini mag-unite, mag-isa sa ekonomiya sa Western Visayas kasi maghahatag ini siya sa great contribution man sa connectivity sa rehiyon sa East. Pero way man diri kasubo ni Governor Defensor kung nga wala na lakip sa ginmention man to last time ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa nga ikaduha nga State of the Nation address ang ining natuhoy sa Iloilo Capiz Aklan Expressway bangod nati ang iniya kumbaga ti kung matukod gid man ang ining Panay Guimaras Negros Bridge ginalauman kasi dako daring pagsalig ni Governor Defensor na mahuman man kasi madayon man ang ining Iloilo Capiz Aklan Expressway kay nagligad na State of the Nation address ang aton nga presidente sa first nga State of the Nation address ang presidente naton way man gani na mensionar ang ining Iloilo Capiz Aklan Expressway pero nagpadulong gilayon 1 week after ang Department of Public Works and Highways kay Governor Defensor para nga i-brief ang gobernador sa status sang expressway. So ginalauman diri nga ang Capiz Aklan Expressway mangin ang Panay Guimaras Negros Station also ang Panay Railways matigayon gid man sa idalong sa administrasyon ni President Marcos. Yari baladuga nga pagpahayag or pahayag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Damo ginhambal ang presidente naton sa zona. Pero what is striking to us, as the local chief executive of the province, mauna kita nga localize ang aton nga concern. Di anong importante sa aton sa ginhambal sa presidente nga patigayunon kag punduhan paagi sa build more better program sang administrasyon ang aton nga Panay Guimaras Negros Bridge, no. Nalakip sa top priorities ni President Bongbong Marcos Jr. We are happy, no. Kay why lang siya gi-mentionar, the president only mentioned 2. The other one was an expressway in Luzon, the Bataan something expressway, and the Panay Guimaras Negros Bridge. Duwa lang ang gi-mentionar sa presidente. So importante ni siya sa aton because this is a game changer. If ever this happens, this will unite the economy of the whole Region 6. Panay, Guimaras, and Negros Occidental. Dako ni nga bagay sa connectivity sang region, kapin pa sa probinsya sang Iloilo. Right now, I think we have already procured the services for the
detailed engineering, no? Design niya sina ara kita dira subong. No? The next, of course, is the funding commitment. No? I understand nga may ari ni sa sang commitment sa funders. No? But again, importante nga the government is prioritizing this. Nga matagaan siya sang pundo. But ang isa ka hindi lang Panay Guimaras Negros Bridge ang ginmensyona sang presidente kung tawag because the Iloilo Aklan Capiz Expressway kapares yun sini. Mas mapuslan mo ang Taytay. The connectivity between Panay, Guimaras, and Negros will be maximized. You have the expressway mo na nga bisan wala gin mensionar sang presidente ang Iloilo Capiz Aklan Expressway. Nalipay ako kay mensionar ni upod ni sila. Kaparis siya ini how important it is to us. It cannot be a Panay, Guimaras, Negros Bridge kung wala ka expressway. Mapuslan mo ni siya sang Aklan, sang Capiz kung may main artery ikaw nga expressway nga nagaangot sa Panay. So tuwing nga lipay kita, bisa without mentioning the Iloilo Aklan Capiz Expressway, upod ni sila. And during the last SONA, the President did not mention the Iloilo Aklan Capiz Expressway. But 1 week after the SONA, the central office of the DPWH was here, even without notice. They entered my office and said, "Go, we will brief you on the Iloilo Capiz Aklan Expressway." And they gave us a briefing here on the status. And the team was here to inspect the possible route. Nabatian po ba siya si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. All right. Kini si Bombo Lindsay, ermitan niya ba para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Lins, dako ni nga bagay karon iya para sa mga taga Western Visayas, para sa mga taga Panay kon na mahuman ining duha ka mga dalagko sini nga proyekto. O itsakto hamal ni Gob, hindi mo man mapuslan ang Panay Guimaras Negros Bridge kung wala sang expressway sa Iloilo Capiz kag Aklan. Hindi ba? Ti bantayan tayo niya kay amo ining mga dalagko sini nga mga proyekto nga posible sa aton sini mga kabombo, bangod nga na mensionar ini sa State of the Nation Address, particularmente ang Panay Guimaras sa Negros Bridge, no? Matigayon naging ini banwa diri iya sa Panay or Iloilo kag Subongman makapulos diri ang mga keeping naton nga kaprobinsyanan. Standby na sa kapon lamang program ko pod sa kay Tita Regine. Isbombot siya Mablanco Hover gabilin sa imo. Sa manay nga hapon may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 23 to 29, 2023. Sa sining nga ulihing nga Sabado sang Hulyo, ang mga kantang mostly nagikan sa past millennium ang liwat nga magadominar sa bilog nga area sang Plaza Mayor sang Plazuela de Iloilo. Kaupo ng Technocrats Band, mag-kick off alas 6 sa gabi sa Hulyo 29. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs, kagiban pa ang igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo sa Hulyo 30 Domingo.
Imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagkahiwaton sa Lapolda magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga makatuon kita nga lubos nga makapatawad sa mga nakasala sa aton, agud nga mapatawad man ang aton nga mga sala. Plus wala di Iloilo, one with you in the common hope for a better community in a progressive country in 2023. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang magkabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga, ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas.
Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney ukon pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome ukon AIDS. Maglikaw sa ilegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabatan sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huho ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayo nga epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbas sulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Good afternoon, kids. Sa inyo tanan, mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome sa Thursday edition. So, sino nga pala tutunan kahapon lamang. Uy, nagwa na kagina si Haring Adlaw. Na-miss naman siya, no? Pero, doon medyo gagom-goom naman, how? Sige lang, kabay nga, hindi na mapalayo na gito ang mga hangin nga ato, kag ang mga ulan nga ato. And I am just looking at my background sa mga nag-view dira. Kanami isang sky, no? It's so blue. Miss gid nato nini. But anyway, sa sini nga hapon, di ta mabatyagan ang mga hangin dira ang mabasko nga ulan because we would be enjoying beautiful stories diri sa kahapon lamang program. And so again, ginapasalamatan ko ang ating mga letter senders, and at the same time, I am inviting everyone magpadala man sa inyong mga istorya para may ara kita nga kalingawan every afternoon sa ating nga pag-inupdanay sa sininga mga inoras. Join us and share with us your stories. I-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede gid sulaton and then ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. 14 minutos na makalipas ng alas 2, amo ina ang aton nga oras kag ari na ang aton nga ambahanan para sa inyo as I welcome you all. So Thursday edition ng KLP, kaopat si Tita Regine. Here's the song coming from the Bombo Music Festival from Earl Lorraine Kilarto. Dahilan. Good afternoon. Tapos lang ang araw, doon mo
panilinaw. Lungkot biglang dumalaw, nasisilaw na sa buwan. Dahil hindi makuha, mga mata na puro luha. Walang laban ng salita, nawawalan ng hininga. Titiisin upang hindi ka umalis. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit dito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Tinatangi ang ngiti mo, kaya ayokong mauwi ka sa damdamin na suwi at balutin ng hapdi. Sana ay pansinin ang marahan kong daing, na ako ay ibalik sa ating huling halik. Parang awa mo na, wag kang aalis. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit ito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit ito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Sa'yo. Sa lahat ng mga nangyayari, of course, always merong dahilan. Ikaw, anong imo dahilan? Sa mga nagkalatabo, sa imong kabuhi, or sa mga nagkalatabo bago lang. Good afternoon again, mga kabombo. Ara na kamuda, present na. Because mag-start na ako. Basta sa ating mga kasaysayan, we have this first story about sa code name pa lang, no? Daw mabalaan ta na nga something mysterious or ang mga hindi kinaandan. Yari ang sulat, luyag i-share diri sa ato ni Third Eye sang Suok Arevalo. Dear Inday Regine. Mayong hapon sa imo, kung sa tanan nga katapo, sa Bombo Radyo, sa tanan nga nagapamati. Inday, 81 anyos na ang edad ko. Halin sadto, tubtub subong ang ini nga programa ang akong ginakalingawan. Gani, naganahan naman ako nga magsulat para padayon ang imong programa sa paglingaw sa nagapamati. Inday, nagapati ka man bala sa Third Eye? Diri ko suguran ang akong inagihan, nga pera mi nagapakita sa akong pananawan, pero nagakatabugid. Sa tuig 1970, nagaedad ako sa 38 years old.
May kantina ako sa pier sa ginadungkaan sa mga vessels, sa Arastre, sa may Fort San Pedro, sa atubang sang PC headquarters. Ang akon kantina nagaatubang sa may dagat. Bale, 30 metros lang ang layo sa ginadungkaan sang barko. Isa ka bes, may nagabot nga dako kaayo nga barko. Iya sang US Navy. Madamo sila. Bale, 2,000 ang mga soldado kay matinera sila diri sa Iloilo sang 5 ka adlaw. Nag-coordinate sila diri sa aton mga military, gani sila ang nag-guide sa ila. Nagalinapta lang sila diri sa aton nga syudad. Isa ka bes, may naglabay sa akon pananawan nga may nahulog sa tubig. Pero wala ko lang tugin sapak. Pero sang tungang gabi, tulog na ang akon mga timbang. Ako na lang ang nagapanghimos kay matulog man ako. May naglabay nga isa ka Amerikano nga tama ka hubog, nagaikis-ikis sa nga panglakat. Ginbantayan ko siya kaysa pamatsyag ko, basi mahulog siya sa tubig. Kag abaw inday. Wala gid ako magsala. Nahulog gid siya. Dali-dali ko nga ginpukaw ang mga timbang ko nga lalaki, kag ila ginlumpatan, ginuligan sa pagtakas. Sang-ara na sila sa ibabaw, nahulog ang iya nga wallet sa iya nga bulsa. Akon ginpulot, kag ginsugo ko ang akon timbang, nga agubayon siya, pasaka sa ila barko. Kay sa ila dako nga hagdan, may 4 ka gwardya. Kag ila ginkuha ang ila upod, dala sa sulod sang barko, kay may bilin pa nga gwardya sa hagdan. Nagpalapit ako sa iya, kag ginduhol ko ang wallet. Iya ini nga nahulog sa iya. Binaton sang gwardya, kag binukad iya, or ginbukad, iya ginbasa ang ID. Iya ini ni Kent Blair, 22 years old, kag isa ka pilot. Apang, binalik niya sa akon ang wallet. Iya lang inakuhaon sa imo kung makabugtaw niya siya karon sa alas 12. Hambal niya. Kag sang udto, nakita ko siya, sinugata ko siya, daladuhol sang iya wallet. Siling ko imo ini, nahulog sa imo sang ginbuligan ka namon. Nagyuhom siya, nga nagpasalamat. Siling ko, isipa ang imo kwarta. Sabat niya, okay lang, mabalik lang ako karon. Kag sang iya pagbalik, isa ka labador nga prutas ang dala niya. May fresh milk, kag 2 ka bilog nga manok, luto na sa oven nila. Hambal niya, bayluan na ito panyaga. Nagkadlaw ako. Siling ko, mauyunan mo ayhan ang amon pagkaon? Iyagin pang tanaw ang amon linuto, pero nagkadlaw lang siya. Sugod sadto, wala na siya galagaw sa city, diri na lang siya sa amon, kay may baligya man ako nga beer. Kagkaalwan sa iya. Kung may magpalapit, ginaagda niya sang beer. Hambal niya sa akon, overwork ka na, wala ka pa huway, naluuy ako sa imo. Nagkadlaw ako nga nagsabat, siling ko okay lang, amo ini ang akon kabuhian. Nagabot ang adlaw sang ilang paghalina. Alas 8 ang ilang departure, gani. Alas 5 pa lang, nagkadto na siya sa amon. May ginduhol siya nga sobre sa akon. Pero hambal niya, kung wala na hagdan ang amon barko, amo ang pagbukas mo sang sobre. Kag hinakos niya ako, nga nagatulo ang iya luha. Kag dali-dali siya nga nagbalik sa barko. Samtang nagahulag ang barko, nagalantaw sa amon nga nagababay. Daw fiesta sa pier, inday. Damo tawo, labi na gid ang mga babayi nga nakaagilipay sa ila. Wala maributay ang akon mga timbang. Siling nila, nang, abrihin ang sobre mo. Sang akon abrihan, may 2,000 nga dollars, kag may sulat. Inday Regine, amuni ang tugon sa sulat. Please take good care.
I leave my heart to you. I want to marry you. Abaw! Naghinugyaw ang mga timbang ko. Kag-ari pagid ang iba niya nga tugon. Ara ang radio contact ko, kadto ka dira sa headquarters, pabulig ka sa ila nga makatawag ka sa radyo ko. Karon sa gabi, ari kami sa Subic. Matiner kami diri sang 3 ka adlaw. Kung masugot ka, sugaton ko ikaw da sang helicopter. Aba, sosyal ha. Sang ginabasa ko ang sulat, may isa ka empleyado nga upod sang bana ko dira man sa arastre. Hambal niya, abi babasa ako sang sulat. Tinatag ko man sa iya. Kag dayon niya dalagan pakadto sa opisina. Kag ila ginhimo nga newspaper. Ginlahog pa nila ang akon bana. Kung ako sa imo, hambal nila, ihatag ko siya sa kano, basta padalhan ka lang niya permi, madamo nga dollars. Inday tungod mabuot ang akon bana, nagkadlaw lang siya. Kag binawi man, sang iya upod ang iya hambal. Siling niya, nagalahog lang ako Pero pagkagabi, nagkadto ako sa PC headquarters. Tungod kilala Manila ako, ila ako ginbuligan nga may istorya ko si Kent, amotong kano. Sambal ko, sorry gin, may bana ako, kag 3 ka anak. Sabat niya. Pero kung nagaantos ka sang imo pangabuhi, nagapangabudlay ka adlaw kagabi, dalunta ang imo kabataan sa Amerika. Sabat ko hindi pwede, kay diri sa PI, sa Pinas, wala divorce. Till death do us part na diri. Naghibi siya. Naluoy gid ako sa imo. Isa pa, dako ang kabalaslan ko sa imo. Kabuhi ko ang ginsalbar mo. Sabat ko, okay lang. Nalipay ako nga wala ka maano. Samtang nga nagahibi siya, pinatay ko na lang ang radyo. Kay naluoy man ako sa iya. Hambal sa isa ka PC, nga permi nagkakaon sa amon. Sa tuod man, bisan ako kung dalaga ka lang, panginmatsan ko man ikaw. Matahom ka, mabuot, kag mapisan. Nagkinadlaw na lang ang iban. Siling ko, madamo gid nga salamat. Sabat pa niya gyapon. Okay, my love. So nagkadlaw na lang ako kag nagbalik sa akon baligyaan. Apang sa sunod nga bulan, nakabaton ako package kag kwarta. Halin sa iya pamilya sa Dungkano. May sulat. Madamo nga salamat sang imo pagbulig sa akon uton. Ako si Jolly Blair, isa ka artista diri sa US. Aba, kag abi mo, tubtub sa edad nga ina ni Kent, wala gid siya magbatsyag sang paghigugma. Sa imo pa lang. Hambal sang among ginikanan. Bisan sila pa ang masugat dira sa imo sa PI or sa Pinas, balusi lang sulat namon kag ipadala ang imo address. Pero inday, wala ako nagbalos ng ila sulat para makalikaw problema. Daw hindi ako makapati nga akon makita sa akon pananawan nagamatuod kag hindi lang amo ato. Sang nagpanindahan kami sa akon timbang, sakay sa jeep, sang ara kami sa may atubang sang sinihan nga Alegro Pasadto. Nakakita naman ako sang bungguanay. Siling ko sa timbang ko, panghawid maayo. Nakatapos lang ako hambal, naglagpok ang amon ginasakyan. Ginbungguan sang isa ka jeep. Daso naman, sa likod sang amon canteen, ang karsada, liko-liko. Siling ko, delikado man nina dira. Dugay-dugay, may nagbaliskad nga motor. Malayo ang naapukan sang driver. Tapos daso naman, sang nagbakal kami sang ako nanak sang iya uniform, kay membro siya, isa siya ka rescuer. So nagbakal kami sa isa ka baligyaan sa Kalya Real, may nakita naman ako nga nag-ibwal nga kalayo. Ginuyod kong ako nanak, siling ko, dali, magwa kita diri, may sunog. Siling sang bata ko, ma, to wala man. Pero pagkalipas ng 3 ka adlaw,
Samtang nagapanyaga kami, nagahinuni lang ang bombero. Binayan sang bata ko ang iya panyaga. Kinuha niya ang iya uniform kag magdalagan sa kay jeep. Mga 2 ka oras, nagbalik ang akon anak. Mama, atong balaligyaan nga siling mo may sunog. Amugid ato ang nasunog subong. Diyos ko, hambal ko. Ano ining nagakatabo sa akon kung may makita ako nga nagamatuod? Buligi ako, Diyos ko. Patawara ako. Kagsang isa ka adlaw, may customer kami. Tigaw lang nga babae. Ginasagi niya ako tulog. Kag siling niya, Inday. Inday, matanaw abi ako sang palad mo. Kag akon man ginhatag sa iya ang akon kamot. Dugay ang iya bulubaliskad sang akon kamot. Sang uli siling niya, Inday, may nakita ako nga eroplano sa palad mo. Manglugayawan ka sa iban nga lugar. Nagkadlaw lang ako. Kag nagbukas ang klase, ang 2 ko ka bata, ang subang college na, kag ang isa high school, kag sa private school pa sila nag-eskwela. Kung negosyo ko lang ang akon saligan, do hindi ko gid masarangan patapuson sila. Kag nadumduman ko ang hambal sang tigulang nga may eroplano ang akon palad. Siling ko, ano abi kung mapa-abroad ako? Kaya sa tupad sang amon balay, may isa ka seaman. Gani namangkot ako sa iya kung paano mag-apply pa abroad. Kaya siling niya, ang amon opisina nagapalakat man. Kung gusto mo, sa dason nga semana, mabalik na ako sa Manila, buligan ko ikaw. Kag akon ginhambal ang akon bana kag mga anak, kag nagpasugot man sila. Akon ginpabuslan sa akon bayaw ang akon negosyo, kag nadayon ang lakat ko. Ang upod ko nga seaman, dito nagadayon sa Pasay, sa mga apartment, sa mga kunetas. So gipakilala niya ako kay Sally, ang tiya ni Sharon Cuneta, utod sang iya amay nga si Mayor Cuneta sang Pasay. Ini si Sally, may restaurant dira sa tupad sang iya apartment. Kag samtang nagahulat ako sang akong paglakat, nagbulig-bulig ako sa restaurant para malibre ang akong kaon. Kag didto, may nagpakita naman sa akon pananawan nga may nagsulod sa restaurant para mangawat. Gani siling ko kay Sally, magbutang siya sang gwardya sa iya restaurant. Pero hambal niya, manay, may mga buzzers dira nga nagakonect sa balay. Kag daw linabo sa bato, isa ka gabi, naghuni ang buzzer sa balay. Dali-dali nga nagtawag si Sally sang pulis nga malapit man lang, kag nadakpan ang mga kawatan. Hambal ni Sally sa akon, manay, kung masarangan ko lang ang sweldohon mo dito sa abroad, diri ka na lang sa akon. Kag wala magdugay, nakalakat ako. Sa Saipan ako nakatupa. Alas 2:33 ang aton nga oras. Ang story niya doesn't stop there. Way pa natapos ang istorya diri ni Third Eye, pero panumbalikan nato ni mga kabombo. Ang aton nga oras again, it's 2:33. Balikan ta ang sulat diri ni Third Eye sang Suok Arevalo. Pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993.
Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent kaya. Balikan nato ang sulat diri ni Third Eye. So in the Regine, wala madugay, nakalakat ako. Sa Saipan ako nakatupa. Ang akon employer, ang babae congresswoman. Ang bana, journalist. Kagang amay sa babae, senador. Kagang utod sa lalaki, president man sang Palau Island. Kag may utod man sila nga pari. Gintrato nila ako bilang pamilya. Ang ilabalay dako, may ibabaw kag idalom. Ang ibabaw opisina sang iyabana, kayang iya negosyo, World Directory. Kag sa idalom kami nag-estar. May kaugalingon ako nga kwarto. Una ko nga gabi.
Samdang nagakatulog ako. Nabatyagan ko nga may nagabutong sa akon habol. Kag may nabatian ako nga may mga magagmay nga tingog nga nagakinadlaw. Nagbangon ako kag ako nakita ang mga magagmay nga mga tao. Siguro mo ato ang siling nila nga kama-kama. Nagpanguros ako kag naghambal. Hindi ninyo ako pagpahuga, amiguhay lang ta, kag amat-amat sila nga nagkaladula. Kag isa ka adlaw sang amon pagpanindahan upod sa amo ko nga lalaki. Ang saypan gali subong sang gimaras nga bukid kag nagalibot ang dagat. Ti ang ilabalay sa Capitol. Halin sa patag kundiin ang mga tindahan sa amon pagpauli, masaka kami sa karsada nga liko-liko kag kantilado sa higadalan. Sa malapit na kami sa ilabalay, may nakita ako nga dako nga itong nga ido. Nagalok ko sa tunga karsada. Habal ko sa amo ko, busina ka. Pero wala niya ako ginsapak. Pero kay dira ako nagapungko sa tupad niya. Linambot ko ang busina kag tinumok. Habal niya sa akon nga nagakadlaw. Are you crazy? Siling ko, nga wala mo nakita ang dako nga ido? Basi imo mabungguan. Sabat niya, no. Kag nag-ulong lang siya sang iya ulo. Pero sa sunod nga gabi, nakabati kami sang ginahon. Huni sang patrol, ambulansya. Kay malapit man lang sa amon balay, nagkadto ang amo ko. Kag sang iya pagbalik, habal niya sa akon, third eye, may aksidente dito sa lugar nga nakita mo ang ido. Ang auto nakasangat sa dalag ko nga kahoy, kag wala mahulog sa madalom nga pilas, pero ang tigula nga babae nga mo ang naga-drive, ara paghihapon sa manibela, ginhakwat lang sang crane paidalo. Kag sadto nga adlaw, nagbisita sa amon ang utod nila nga pari. Ginsugid ko sa iya ang tanan nga nagakatabo sa akon. Hambal niya, may third eye ka. Kinahanglan naton ini nga takpan. Kay base sa ulihi, maglain ang ulo mo. Tinakpan niya ang bilog ko nga guya, kag pangamuyuan ako. Ako na batyagan, nga nagapanginit ang bilog ko nga lawas. Kag nangapalangurog ako, sang bubuan niya ako holy water. Kag iya man ginbenditahan, ang lugar or ang bilog nga balay, kag ang lugar nga naaksidentihan, iya man ginmisahan. Ang Saipan sang panahon sang gera sang Hapon nga tubtob sa aton, ang Saipan among ilang nga kwartel. Napierde sila, ang ilang mga soldado didto nagpanginmatay. Naglulumpat sila sa mataas nga bukid didto, kagintawag ini nga suicide cliff. Nagdugay ako sa ila, kagintrato man nila ako nga pamilya. Pero sa nakatapos na akon mga bata, nagsulat ako sa ila nga mapahuway na ako. Daw hindi pa sila magpasugot kung tani. Nga mapauli ako, kagang utod sang amo ko nga lalaki, presidente siya sang Palau Island. Gusto niya, didto man ako sa ila. Pero hambal sang amo ko, kinahanglan na siya sang iya pamilya. Gani nagsugot na lang sila. Ila pa ako ginpamaklan sang balikbayan box, plane ticket, kag may kwarta pa. Gindulong nila ako sa airport. Madamo nga luha ang nagaagay sa amon mga mata. Nagpauli ako diri sa Pinas 1999. Pero sa 2010, napatay ang akon bana. Kinuha naman ako sa amon paryente sa pagbantay sa iya building nga ginahimo prayer house kag mitingan dira sa May Lapaz nga atubang sang isa ka TV station. Pader lang ang ulot namon sang isa ka building. Pamatyag ko, do nagbukas naman ang third eye ko. Kaysa nagatanaw ako TV sa salas, kaya ang akon kwarto sa ibabaw nga nagatapik sa pader sa isa ka building, sang tungang gabi, naglinom, tama ka baskog. Nagbangon ako, kay base mawasak ang pader. Ang akon hagdanan, tindugon katama. Pero naglumpat ako, pero nabatyagan ko,
nga may nagsalo sa akon. Kaginbutang sa salog, nagkulurog ang bilog ko nga lawas. Kay dugay naguntat ang linog, kapilagid magliwat-liwat. Nagkadto na lang ako sa amon nga prayer room, kag mga di sa rosaryo. Pagkadason sa atubang namon, naglitik, gani gin backhoe nila, pero nabatian ko nga nagilinahod ang nagaobra. Nagwa ako. May nakita ako nga bata, dadua siguro ka tuig ang edad, nga nagtabok. Halin diri sa amon, ginalusot-lusot lang niya ang mga salakyan, patabok sa TV station. Tapos ang bals ng operator sang backhoe, hindi na mag-andar ang iya nga makina. Nagbalik ako sa sulod. Ginkuha ko ang botelyang ginasuptan ko sensilyo, kag ginwasag sa karsada. Hambal nila, nagaulan kwarta. Hambal ko, hindi ninyo pagpuluta. Abi tilawi, paandaro ng imong backhoe, kag nag-andar. Diri sa amon, may dako kaayo nga kahoy nga akasya. Amuman dito sa tabok sa may TV station. Siguro, basi paryentihanay ang naga-estar. Permi may nagapakita sa akon, pero doon naanad na ako. Pero isa naman ka, bes, kay may anak ako nga dito nakapamana sa Antique. Nagabot ang iya bayaw halin sa Canada. Ila ako gindala sa pagbakasyon dito. Nag-okupar kami L3. Sa nagapasaka na kami sa may banwas ang Tigbawan, nakita ko naman ang isa ka itom nga pajero nga daw sungayon niya kami. Haba ko sa driver, dulog anay. Maayaw man kay nagtuman ng driver. Siling niya nga aanti, mangihi ka, pero malayo pa diri ang CR. Siling ko hindi Way mo makita atong salakyan nga dumabunggo sa aton? Siling niya, way man ako kakita. Pero daw amo ini nga lugar ang may aksidente diri sa nagligad nga semana. Nakaabot kami sa balay sang akon bata sa Tibiao Antique. Mga duha ka adlaw kami didto. Samtang nagapalanyaga sa tabok, may mga karsada lang, ang utod ko nakabati isang ginahod. Kag kami man. So, abi namon, may mga bisita nga nag-abot, pero nanawag sa bata ko, may nanawag, nagapangayo bulig. Siling namon nga, may naano. Sabat niya, si Toryon nagawalay. 4 na ang nagapugong sa iya, pero hindi nila masarangan. Tinulok ako sang bata ko. Inday, bisan diin ako makadto, dala-dala ko ang milagroso ko nga Santo Niño. Medalya milagrosa, rosarito, holy water, kag palangadion ko nga amo ini. Sa ngalan sang nagtuga sa aton amay, anak kag Dios Espiritu Santo, ginatabog ko kag ginagapos ko ang tanan nga gahom sang tanan nga malain sa tubi, sa duta, sa hangin, sa idalam sang duta kag sa impyerno, sa kalayo. Sa ngalan mo Diyos ko, maghalin kamo tanan sa lawas sang tawo mo ini. Nagkadto ako sa pihak balay, dala ko ang akong rosarito, kandila kag holy water. So nagalakat ako pakadto sa ilabalay, may nakita ako nga masyado kataas nga tawo sa tupad sang ilabintana. Nagsulod ako sa ilabalay, diretso sa nahamtangan ni Toryon. May 4 ka tawo, nagapugong sa iya. 2 sa iya kamot, kag 2 man sa iya tiil. Tama sa iya kakusog. Nagsindi ako kandila, kaging patuluan ang iya tiil. Aba, nagalubag siya, kag akon siya ginbubuan bendita. Dala pa nga di sang akon palangadion. Amat-amat siya nga naglinong. Tungod damo tawo, siling ko, mga di kita sa Santo Rosario. Samtang nga nagapangadi kami, nagabot ang manugbulong nga ilaman gintawag, pero si Toryon naglinong na. Kag nagmuklat ang iya mata, pinamangkot ko siya. Siling ko, anong natabo sa imo? Sabat niya, nagpangihi ako dira sa likod balay namon sa may duldol, daw may nagtiklod sa akon. Siling ko, abi kay may mancho ang imo ginihian.
So sa puno malang duldul ako nangihi. Siling ko, bangon ka, kag magbalik didto, kag magpangayo pasensya. Nahadlok ako. Siling sang manugbulong, lakat, updan ko ikaw. So nakatapos sila, ng basa manugbulong, sa akon, may sulundon ka nga manugbulong. Siling ko, oo, kay ang lolo ko, bantog nga babaylan. Pero wala ako nagbaton. Kagang tiyo ko, amo ang nagbaton. Hinakos ako ni Torion, nagahibi nga nagapasalamat. Siling ko, magpanabi-tabi kagid permi. Pagadason nga adlaw, nagbalik ako diri sa Iloilo, sa La Paz. Nanawag ako sa St. Clements, sa pari nga kilala ko, kung pwede niya ako mabisitahan, kay makonfesar ako, kay doon nabudlayan ako maglakat. Kag iya man ako ginkadtuan. Akon ginsugid sa iya ang nagakalatabo sa akon pananawan. Ginsugiran ko man siya nga may third eye kuno ako, pero ginsiraman ato sang pari. Hambal niya sa akon, nagbukas naman, pero ato naman sirahan. Magpakabakod ka lang permi, kag permi ka magpangamuyo, kung may makita ka, panguros lang, kag mga di. Sang ulihi, kay tigulang na ako, nagalin ako sa La Paz, nagpauli ako diri sa akon balay, kag kada alas 6, ginatipon ko ang akon mga apo sa pagpangadi sa Rosario. Kag kada alas 9, nagaupod man ako Rosario sa Bombo Radyo. Kag pag alas 3 ang kaagahon, sa Diyos gugma naman ako nagaupod sa Rosario. Pero isa ka des. Inday, tapos naman Rosario, sa tupad sang akon katre, may bintana nga kristal. Nakita sang akon mga apo nga may nagatulok sa amon. Hambal sa mga apo ko, lola, may tawo sa bintana. Nagbalikid man ako. Nakita ko, duha. Ngang edad, siguro 15 years old. Kagang isa, siguro 10 years old. Maputi sila, kagkulong ang ilabuhok, mga lalaki. Siling ko, nagbisita ka mo? Nagyuhom sila, kag amat-amat na nadula. Ginlantaw pa sang apo ko sa isa ka bintana. Lola, wala na sila. Pero paano sila kasulod? Kay libot man diri kudal. Siling ko, pabaye lang ninyo kay mga apo ko man ina sila. Inday sa akon kwarto, nagaisahanon lang ako kun kaisa, makakita man ako landong. Pero mahamba lang ako, opdi lang ninyo, palangga, opdi lang ninyo ako, palangga ko kamo, kag palangga man ninyo kami, diritanan. Amo iniinday, ang akon mga inagihan sa akon nga third eye, nga ang tanan ko nga makita, nagakatabo gid. Madamo gid nga salamat sa pagbasa sa malawig ko nga kasaysayan. Tawag lang ako kay third eye, sang Suok Arevalo. Ayhan, binudlayan kabasa, kay din nagadulo mga akon nga mata. Ti pasensya gid, Inday Regine, God bless you. Third eye. May mga ara sa aton, no, nga we have our third eye. Ang iban, wala nila gina-develop because hindi nila luyag. May ara naman nga mas ginahon pagid nila, but sa imong experience, may mga instances, no, nga nakabulig ini sa imo, naka-spare sang imong kabuhi kag sa mga kaupdanan mo. In short, nakaprotekta gid ini sa imo. But then you decided nga ipa-close ang imong third eye. Grabe, no? You can see things, ang iban ginatawag nga maybe intuition, maybe premonition. We do not know. We do not understand. But of course, in all these nga na-experiensyahan mo and even sa aton mandira, no? Nga mga kauturan nga may amuman sini, ang iban gina-ignore lang
as in wala gina take seriously or hindi luyag nga dalon sa next level. So, ginapabayaan lang. But sa imo nga case, damo nga mga incidents ang imo nga naagyan. But of course, ang aton nga pambato diri, why na sang iban, kundi aton mabakod nga pagpangamuyo. And what you mentioned, nga imo nga prayer nga wala ginagahalin sa imo dira, amo ina ang ginatawag sa English, prayer to take authority. Kag may ara pagid no nga a prayer para nga hindi kita malingkang, hindi though warrior, though something, no? It's just slipped my mind. Bago lang gid. Kag anyway, may mga prayers nga amo sina para nga i-seal kita, i-protect kita, kag hindi kita no madutlan sang sina nga mga butang, sang sina nga mga misteryo nga nagakalatapo, sang sinang mga hindi naton makitaan, kung kaisa nagapakita man sa iban nga mga third eye, ang iban may nga mabatyagan, kag well ina no nagapa-remind ang always sa aton to be always in connection with God. Every time that we feel that, pagpangamuyo gid kita, no? Nga i-protect kita, pangamuyo kita sang covering, nga hindi kita hindi kita madala. And it's good that ikaw, may ara ka gid nga, ready nga, prayer, may rosary ikaw, may bendita ikaw, nga anytime, no? Ready ikaw, nga panggamiton ina, kung may mga need, if the need arises, nga kinahanglan mo nga buligan ang isa ka tawo, kag kinahanglan mo gid nga gamiton ina, no? But sa aton tanan-tanan, ang akon lang nga mabilin, always pray. Pray for our safety, protection, and of course, ina bala nga covering, nga hindi gid kita hindi gid kita matandog. Alright? So, salamat gid sa imo third eye sa mga gid pang share mo diri sa amon. I'm sure nagtutok gid ang mga kalabanan because this is something so mysterious. Ang iban hindi ma-explain but nagakahanabo. So, salamat gid sa imo pag-share sa ni. Oras naton 3 minutes before 3 o'clock, magapanumbalik ang kahapon lamang program. Sa aton nga pagpanumbalik, mga kabombo, let's see if we can still add one story. Let's see. Magabalikan kay LP pagkatapos langgit sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ang sesame o kuno nga ang isa katanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs.
Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta. It's a minute after 3 o'clock. Doon hindi naging kakayanin ng isa pa ka-letter. So may I just invite you na lang sa pag-share ng inyong mga istorya. Paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Maraming salamat sa inyo. Buwas of the 9 na naman kita and we'll enjoy another set of stories para sa inyo. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, Gid. Good afternoon and God bless.